Time, 52 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto diri sa DUFM Bombo Radyo Iloilo, ang flagship station sa the undisputed #1 radio network kinakantri ang Bombo Radyo Philippines. Adlaw kita sang Sabado, Enero 7, tuig 2023. Ini si Bombo Chama Blanco Hover. Kagkaroon yari madalakuan kag mga nagapanguna nga mga balita. Iloilo City Police Office pasiguraduhon ang seguridad sa mga bisita nga magatambong sa palabuton sining Dinagyang Festival 2023. Ano na ang assessment ni Congressman Raul Manuel sa Kabanan Party List sa nagpanigayon ini sang ocular inspection sa Ungka Terminal kag Ungka Flyover? Sa dugang pa nga mga balita, mga person deprived of liberty ginreklamo ang pagpadla kag pagpasulod sang kontrabando sa Iloilo District Jail. Sa dugang pa nga mga balita diri sa pagpalayag sa Bomboanay sa Udto, mga ginpang kumpiskar nga boga ginpang guba sang kapulisan. Isa ka medical building ginransak sa mga kawatan kag may ginaresponderan kita karon nga insidente. Isa ka persona ginapayag diri nga nalapakan sang bako. Muni matalupang doon karon nga mga balita kag impormasyon diri man sa pagpangalagad sang Bomboanay sa Udto sa DUFM Bombo Radyo Iloilo. Ang aton sining pagatutukan oras naton sa Bombo Radyo Iloilo Philippine Standard Time 54 minutos na nakaligad sa takna sining alas 12 or alas 11. Standby kamo sa aton sining mga kabombo samtang naga-standby kamo dira nagabantay sa mga dalakuan kag mga nagapaunang mga balita. Magpasakop na kamo sa 1 to Panalo Part 21 promo ng Bombo Radio at Star FM. Sa mga wala pa dira makahulog, may anom pa kamo ka minutos na maghulog sa inyo sinima entries for week number 7 sa aton sining 1 to Panalo Part 21 promo. Balde-baleng pa premyo na may kasyasihan pa. 6 million pesos nationwide ang kabugusan sining premyo kag sa Grand Draw sa palabuton sini nga Enero 21 tuig 2023. 1 ka milyon ka pesos ang nagahulat sini iya nga grand prize para sa aton sining Grand Draw winner. Bagong tuig, panibagong miyembro sa Bombo Radio Philippines sa Millionaires Club. Sinuwayhan ang panibago sining miyembro sa Bombo Radio Philippines sa Millionaires Club. Basi ikaw na, kung ikaw na, kag sa pamatsyag mo ikaw na. Tiano pang ginaulat mo, waswasin na dira sa paghimo sa imo sining entries para iya nga makapasakop ikaw sa 1 to Panalo Part 21 promo sang Bombo Radio kag Star FM. Ang mga entries from week number 1 to week number 7, ang mga non-winning entries sa gihapon mangin qualified ini para iya sa Grand Draw. Sa aton sining mga kabombo, simple lamang kagatuman kahapos ang inyo sining pagahimo na god nga kamo ang makapasakop. Pagpamati lamang adlaw-adlaw sa Bombo Radio, bangod adlaw-adlaw Lunes tugto Biyernes, 3 ang mga daog sang instant cash prize kag gift pack. Ang daily draw winner naton mga daog sang kabugusan sini iyang 1,000 ka pesos. Ginalakipan ini sang 500 pesos ka cash kag 500 pesos ka valor sang gift pack. Sa mga kabombo naton, mga daily draw winners naton, kung malawagan ang inyo sining pangalan, may anom kamo ka oras agod nga maklaim ang inyo sining premyo nga 500 pesos ka cash kag 500 pesos ka valor sang gift pack. Nagahulat na diri sa istasyon sang Bombo Radio. Ginhimo na naton sa anom ka oras ang deadline para iyang panigurado maklaim yung ginagin sining premyo. Kay considering sang kagutok sang mga mayor nga dalanon sa palibot iya karon sang syudad sang Iloilo and even dira sa may area sang Pavia, may enough time kamo agod nga magpadulong diri sa istasyon sa pag-claim sa inyo sining premyo. Hapos lang sa aton sini karon nga mga kabombo kay man ang mga proof of purchase nga dapat sininyo tipunon ang sarangman nga makita sa mga sari-sari stores, grocery stores, mga supermarket nga malapit sa inyo sining lugar kag adlaw-adlaw ginagamit naton ini. Katulad na gid lamang sa aton sini karon nga mga kabombo sa Ladies Choice sa mayonnaise. Ladies Choice mayonnaise kag sandwich spread. Mac-reunion na with my one and only love, Ladies Choice sa mayonnaise. Nescafe, bango na with Nescafe.
duha ka empty sachet sang anuman nga mga sachet sang kape sang Nescafe Creamy White 29 grams, uko Nescafe Original 26 grams, uko Nescafe Creamy Latte 27.5 grams. Isa ka empty sachet man sang Nescafe Creamy White Twin Pack, uko Nescafe Original Twin Pack, uko Nescafe Creamy Latte Twin Pack. Hindi gani kung mahilig ikaw iya sa puro nga kape, di gid magkabalaka kay pwede ginang ginainom nimo nga empty stick. No, ang Nescafe empty stick magamit sarang magamit as proof of purchase. Magtipon lamang sa 3 ka empty or Nescafe empty stick. So kung pack sang Nescafe Classic ka 2 grams, isa na ka entry. Orokan, sa Orokan, maayos ang buhay mo. Isa ka product sticker kung kupon kinagaangkon sang tanan sini nga Bombo Promo title. Sarang na nga mangin entry. Silver Swan sukang puti, sarap asim, 1 empty stand-up pouch or label sa Silver Swan vinegar. Isa naman ka entry. R. Floretta Pawn Shop and Jewelry or Diamond and Pearl House. Isa ka kupon o kung isa ka kupon ang sarang nimo sini makuha sa tag sa isa ka gatos ka pesos nga pagbakal nimo iya sang alahas, relo o kung pagprenda sang item. Panyawan basta sa marketing tatak ka magaling. 1 empty blister pad ukon banig sang Panyawan Luyong Dilaw plus mangustin plus Makabuhay Food Supplement Capsule plus Makabuhay Food Supplement Capsule ukon Panyawan Baraba plus garlic plus Makabuhay Food Supplement Capsule sarang na nga mangin entry. Isulod lamang sa puti sini nga sobre sa likod sang sobre, long ina puti, wala na sang iban sini nga marka. Ibutang ang pangalan, address, pirmahan, contact number, name of proof of purchase, week number 7. Kita sumonga. Promo title, 1 to Panalo Part 21, promo ng Bombo Radio at Star FM. Bali-baling pa premyo na, may kasyasihan pa. I-send ini or i-address sa Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Damuhay mo entries kay damo entries, dako ang tsansa nga magdaw. Detalye sa mga balita sa aton siniparay nga pagpalayag pagkatapos ang Bombo Network News. Dubliho ng paghalong sa mga balatian nga masami makuha kung tag-ululan. Ibalua kung paano malikawan ang mga waterborne diseases. Siguraduha nga matindo kag safe ang mga ginakaon kag ginainom. Kung hindi sigurado nga safe kag matindo ang ginainom nga tubig, magbukali ini. Ulata nga magbukal ng tubig sa sulod sang 3 ka minuto. Masamigin nga takluban ang mga tubig kag pagkaon agon nga hindi masudan sang mga insekto. Ugasan sa maayo ang mga pagkaon kag likawan ang pagbakal sa pagkaon nga ginabaligya sa dalan. Iaboy sang maayo ang mga basura, ipabilin ang katinlo sang lawas kag sang banyo. Kagugasan ang mga kamot antes maganda kag magluto sang pagkaon. Antes kag pagkatapos magkaon kag pagkatapos maggamit sang banyo. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kung huo ang imo sabat, ignore lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maenganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ilang malain nga plano, amo na ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Ini ang Financial Consumer Protection Act. Siling nila ang pagpanigarilyo na Magandang tanghali Pilipinas! Anumang oras sa buong mundo, narito ng Bombo Network News Noontime Edition, Enero 7, 2023, araw hunang Sabado. Sa ating mga headline, nasa 500 pamilya nasagip matapos ang pagbaha, bunsod ng pag-apaw ng tubig dyan sa ilog at pagpapakawala ng tubig sa bahagi po ng Angat at Ipo Dam, bunsod ng tuloy-tuloy na pag-ulan sa area ng Bulacan. Ilang mga deboto naman maagang nagtungo sa May Carino Grandstand para magbigay pugay sa imahe ng itim na Nazareno. Mga marshal naman ng Quiapo Church mahigpit ang isinasagawang pagbabantay sa mga deboto. Pagbisita naman ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. doon sa China, lilikha raw ng mas maraming trabaho at mapapalakas din ang foreign exchange earnings ayon sa Department of Trade and Industry. Nasa 6 na milyong COVID-19 vaccine doses na nakatakdang magpaso, papalawigin pa ang shelf life ayon sa Department of Health. At sa ating balita sa ibayong dagat, si Prince Harry ay umaani ngayon ng samot-saring batikos dahil sa kanyang mga revelasyon sa kanyang inilabas na memoir. Mga Pinoy naman todo handa dahil sa inilabas na 30 flood alerts doon sa California. At sa entertainment news, Philharmonic Orchestra ay magtatanghal daw para sa Dinagyang Festival 2023 dyan ho ito sa Iloilo City. At ngayon sa ating mga detalye.
Umaabot na mga kabombo, mga Kastar Nation, sa 500 pamilya ang nasagip matapos mga trap sa baha kasunod na rin ng pag-apaw ng ilog sa area ng Norsagaray sa lalawigan ng Bulacan mula sa Angat at Ipu Dam. Yan ay bunsod ng tuloy-tuloy na pagbuhos ng ulan. Ayon kay Norsagaray Mayor Maria Elena Hermar, ang mga binahang lugar ay mga komunidad sa Riverside, sa Barangay Poblasyon, Matiktik, San Mateo, San Lorenzo at iba pa. Simula pa kasi kahapon, nagsimula ng magpakawala ng tubig ang Angat Dam at maging ang Ipu Dam. Nitong umaga naman ang Sabado, 3 gates ng Angat Dam ang binuksan na aabot sa 8.5 meters, habang sa Ipu Dam naman ay 6 na gates ang kanilang binuksan na nasa 9.2 meters. Tuloy-tuloy naman ang rescue operation ng mga miyembro ng Norsagaray Rescue Team sa mga residente sa mga binabahan lugar. Nagpaabot na ng relief goods ang lokal na pamahalaan sa mga inilikas at pansamantalang nasa mga evacuation centers. Samantala, ang Magat Dam naman 3 meters na lamang bago maabot ang spilling level, kaya magsasagawa na ng preemptive release. At alamin natin ang mga nakalap na balita naman at sitwasyon ngayon doon mula sa Bombo Radio Kawayan. Papalabas ang National Irrigation Administration Magat River Integrated Irrigation System o NIA Maris ng tubig sa Magat Dam sa Ramon Isabela para maiwasang marating ang spilling level dahil sa pagtaas ng pumapasok na tubig bunsod ng mga pag-ulana. Sa naging panayam ng Bombo Radio Kawayan, inihayag ni Engineer Gilio Michael Dimoloy, Department Manager ng NIA Maris, na nagbigay ng go signal ang pag-asa sa pagpapalabas nila ng tubig sa Magat Dam Reservoir mamayang alas 4 ng hapon. Ito ay dahil mula sa 184 meters na water elevation ng Magat Dam noong Huwebes ay umabot na ito sa 187 meters na malapit na sa 190 meters na spilling level. Sinabi ni Engineer Dimoloy na isang spillway gate ang bubuksan nila na may taas na 1 metro. Ito ay madadagdagan depende sa papasok na tubig sa Magat Dam sa mga susunod na oras. Ganito ang bahagi ng pahayag ni Engineer Gilio Michael Dimoloy. Nitong mga nakaraang araw, talagang malalakas na rin yung pag-ulan sa ating watershed. Baka mapuno rin yung ating dam and kailangan nating mag-pre-release. Initially po, pag nagbubukas tayo, isang spillway gate opening ng 1 meters. Halos 200 cubic meters po ang ipapakawalan. Mula rito sa Bombo Radio Kawayan, ako si Bombo Lani Velasco, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent overall #1 radio station sa Isabela, Basta Radio. Bombo! Pero sa monitoring mga kabombo, mga Kastar Nation, ng ating Bombo Weather Center, wala hong na-monitor na bagyo sa Lobal Labasma ng Philippine Area of Responsibility, kundi ito'y dulot ng extension ng low pressure area at ng umiiral na hanging amihan. Samantala, ilang mga deboto ay maaga na raw nagtungo doon sa Quirino Grandstand para magbigay pugay sa Nazareno de Quiapo at yung Marshals para sa Quiapo Church ay may mga bagong tagubilin, may mga adjustments sa kanilang pagbabantay sa naturang lugar. Alamin natin ang mga latest dyan sa report ni Bombo JC Galvez. That's right, Bombo Dennis, isang mainit na araw sa inyo, gayon din sa ating mga kabombo Kastar Nation. Live nga tayo ngayon dito sa Quirino Grandstand. Kung gaano kainit at katirik ang araw dito sa Quirino Grandstand ay ganoon din kainit ang pagbisita ng ilang mga deboto mula sa iba't ibang lugar. Makita lang ang imahen ng itim na Nazareno. Sa ngayon, Bombo Dennis, ay nagpapatuloy ang pagdalaw ng ilang mga deboto sa imahe ng itim na Nazareno, kung saan ang iba ay hindi mapigilan ng pagpatak ng luha dahil matapos ang mahabang paghintay dahil na rin sa pandemya ay muli nila itong nakita. Sa panayam ng Bombo Radio sa ilang mga deboto, ito raw kasi ang perfect time para dalawin ang imahe ng itim na Nazareno sapagkat hindi pa ganoon karami ang tao. Ang ilan ay galing pa ng probinsya, Bombo Dennis, kaya naman itong sadya nila rito masilayan at mahawakan ng itim na Nazareno. Pakinggan pa natin ang bahagi ng kanilang pahayag. Grabe. Lahat na ibigay niya sa amin. Lalo na sa mga anak ko. Yung about sa asawa ko na na-rehab siya. Pero ngayon okay na. Sobrang pasasalamat ko sa kanya na walang katapusang pasasalamat. Na lahat ginib niya sa amin na walang hadlang. Kaya lagi lagi ako nandito
tuwing ang ano na Nazareno, bumagyo man o ano, nandito ako. Kasi sa sobrang dami ng tao, ngayon at least nakaka-ano ka sa kanya. Nakaka-focus ka sa kanya. Kasi pagka maraming tao, parang crowded na siya na hindi mo maintindihan kung saan ka po-focus sa mga tao o sa kanya. Kaya ngayon ko lang napili. Alam ko kasi bibigay sa akin ni Nazareno lahat ng kahilingan ko. Kalakasan, mga blessing sa buhay na ipinagkakaloob niya. Yung asawa ko din, nagkaroon din siya sa bato, tapos ako nagkaroon po ng cyst. Kaya nananalig ako sa kanya na alam kong pinagaling niya na wala na. Kaya hanggang ngayon nagpupunta ako dito para manalig sa kanya. Tagal na po, college pa po ako eh. Di kasi kahapon, andyan po ako sa Quiapo, nagsimba. So in-announce ni Father na kagabi ang dating ng poon dito sa sa Luneta. So ngayon ako pumunta. Sa akin sa buong mundo po na maging peaceful po ang lahat. At saka itong itong mga sakit-sakit na ito na COVID, sana mawala. Bombo Dennis, Bombo Ever, yan ang bahagi ng pahayag ng ilang mga deboto na ating nakapanayam kanina na bumisita o dumalaw na rin sa itim na Nazareno. Bombo Dennis, ayon sa Quiapo Church Command Post, simula kaninang 1:00 ng madaling araw nung binuksan itong parte kung saan ako nakatayo, gayon sa pagpupugay hanggang 9:00 ng umaga, ay meron ng 1,700 na mga deboto ang maagang nagpunta rito at hindi na makikipagsabayan pa sa ilang mga deboto sa susunod na araw. Nakabantay na rin ang mga medics, security personnel at ang mga marshal ng Simbaang Quiapo para sa ilang mga aktibidad mamaya, kagaya ng misa at yung nagpapatuloy na pagpupugay. Bukas naman Bombo Dennis, Bombo Ever, ay isasagawa na rin ang lakad pananampalataya o yung tinatawag na Walk of Faith na magsisimula yan ng 2:00 ng madaling araw hanggang 4:00 ng madaling araw. Bombo Dennis? Yes, Bombo JC. Ang concern natin medyo mainit yung lagay ng panahon. So wala pa ba namang himatay dahil dito sa init ng panahon at pila nila napakahaba. Kumusta naman ang monitoring doon sa mga nilalapatan ng lunas at yung mga aksyon ng rescue team na nandyan, Bombo JC? Yes, Bombo Dennis, so far ayon sa Metro Manila Development Authority o yung medics dito, Bombo Dennis, ay wala pa namang naitalang nahimatay o anumang aberya dito mismo yan sa Quirino Grandstand. Ngunit may isa na nasugatan at yun ay agarang ginamot ng Metro Manila Development Authority medics, Bombo Dennis. Okay, maliban dyan, yung aktibidad mamayang hapon, tuloy-tuloy pa rin, kapareho pa rin ba niyan yung aktibidad o iibahing setup naman para mamaya hanggang gabi, Bombo JC? Bombo Dennis, sa katunayan, mamayang tanghali ay magkakaroon ng misa. Pero wala pang ibinabanggit kung ano ba yung magiging programa o aktibidad mamayang hapon hanggang sa mamayang gabi. Pero yung mga security forces o yung security personnel natin ay patuloy na nagbabantay para walang maging aberya at walang masugatan mismo dito sa lahat ng publiko o mga deboto na patuloy na bumibisita sa itim na imahen na itim na Nazareno, Bombo Dennis. Si Bombo Ever, may tanong din. Yes, Bombo JC, tila nagbabadya din ang masamang lagay ng panahon. Bagamat sabi mo nga mainit pa sa mga oras na ito. Kung sakaling umulan, na meron bang mga parang pwedeng silungan dyan yung mga kababayan natin, mga debotong Kristiyano na nais ding masilayan ang itim na Nazareno dyan sa may Luneta, Bombo JC? Tama ka rin, Bombo Ever. Dito sa sidewalk kung saan sa aking kinatatayuan, gayon din dito yung mga, kung makikita nyo sa akin likuran, yung barricade na kulay orange. Meron dito na masisilungan ng ilang mga publiko o mga deboto kung saan if ever man na umulan, ay maaari silang sumilong dito sa ilang mga masisilungan dito sa sidewalk, Bombo Ever. Sige, Bombo JC, maraming salamat at mag-iingat kayo dyan. At live mula rito sa Quirino Grandstand, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo!
Iba pang mga balita, mas maraming mga oportunidad sa trabaho ang aasahan para sa mga Pilipino sa pagpasok ng mas marami pang Chinese investors sa ating bansa, ayon yan sa Department of Trade and Industry o DTI. Ito ay kasunod na rin ng mga napagkasunduang bilateral meetings sa pagitan ni na Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at ng mga Chinese Chief Executive Officers o CEOs sa Beijing sa kanyang state visit noong Enero 3 hanggang 5, kasama na ang Department of Trade and Industry Secretary na si Pascual. Ayon pa sa opisyal, maraming mga Chinese business owners at investors ang nagpahiwatig na nais nilang mamuhunan dito sa ating bansa o palawakin pa ang kanilang operasyon dito sa bansa. Nauna na ngang dumalo ang Pangulo sa mga pagpupulong kasama ang mga CEOs mula sa iba't ibang sektor, gaya na lamang ng agrikultura, renewable energy, mineral processing at e-vehicles. Magbibenepisyo din dito ang foreign exchange earnings ng ating bansa mula sa pagtaas ng export ng mga produktong pang-agrikultura. Sinabi pa ni Pascual na ang mga investments ay magdadala ng remittances dito sa ating bansa. Pagdating naman sa supply, isa pa sa magiging benepisyo ng mga kasunduan ay mapapababa ang cost ng agricultural output. Saad kasi ni Pascual na dahil ang China ang biggest trading partner ng Pilipinas, ay maaari makapag-avail ang ating bansa ng foreign trade agreement concessions, kabilang na rin dyan ang mga taripa. Samantala mga kabombo, ang tabayanan mamaya sa ating tuloy-tuloy na mga pagbabalita. Hindi lamang ho ang atensyon natin nakatutok dito sa Metro Manila, kaugnay ho ng Nazareno di Quiapo, dahil may mga aktibidad din ho sa Central Visayas, Western Visayas at iba pang mga lugar na may malalaking event na aasahan sa mga susunod na araw. Ang tabayanan mga kabombo, pati yung mga kakaiba pang event na ating binabantayan, mamaya meron tayong mga update. Makalipas lamang ang paalala. Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Paz! Paradio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Sa mga dagdag nating balita, update muna tayo dyan sa Commission on Elections. May pag-asa kayang ma-extend pa yung voters registration para ho dito sa nalalapit na barangay at sangguniang kabataan elections. May follow-up report si Bombo Victor Liantino. Walang plano ang Commission on Elections na palawigin pa ang voters registration sa bansa pagkatapos ng January 31. Sa isang press briefing ay sinabi ni COMELEC Chairman George Erwin M. Garcia na sa ngayon ay wala pa silang napapag-usapan ukol sa posibilidad na i-extend ang voters registration sa bansa. Sinabi pa ni Garcia na walang batas na nagsasabi kung gaano dapat kahaba ang voters registration at tiniyak na ang Commission on Elections ay nasa tamang timeline lamang ng kanilang pagpaparehistro. Inikayat rin ng kalihim ang publiko na samantalahin na ang pagkakataon habang hindi pa dagsa ang mga magpaparehistro sa iba't ibang lokal na presinto. Pakinggan natin ang naging pahayag ni Commission on Elections Chairman George Erwin M. Garcia. Ako kami pinag-uusapan so far patungkol sa extension. January 31 po ang aming pong date ng pagkatapos ng registration. Wala naman pong batas na nagsasabi na dapat ganito kahaba ang registration. Nagsasabi sa batas, bawal magparehistro ng ganitong period prior to the election. Ang election natin ay October pa. So technically po, nasa timeline po kami ng pagpaparehistro natin. Ito po isang panawagan sa inyo pong lahat. Samantalahin niyo po yung mga natitirang araw bago po mag-January 31. Magparehistro po tayo. Huwag po natin dagsain yung ating pong opisina ng COMELEC sa mga huling araw. Kaya po tayo humahaba ang pila. Kaya po marami nakakapagreklamo. Inaayos natin ang sistema pero
Correspondingly, dapat po sana ay meron din po tayong obligasyon. Meron po tayong mga local COMELEC na dinadala mismo ang registration sa mga liblib na mga barangay. Dagdag pa ni Garcia na pinaplansya na rin nila upang magkaroon ng pagkakataong makaboto ang mga seafarer at hindi na kailangan pa ng batas upang maisakatuparan ito. Sa mga susunod na araw, panahon, ay i-announce din namin yung aming ginagawang effort sapagkat pinaplansya natin ngayon yung makaboto yung ating mga kababayan ng mga seafarers, lalong-lalo na sa 2025. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Victoriantino nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Nakapagtala ang ating bansa ng panibagong 580 kaso ng COVID-19 infections sa ang Department of Health, kaya't umakyat pa ang kabuang aktibong kaso sa 12,162 cases. Base sa latest data mula sa Department of Health, ang aktibong kaso ay nagkaroon ng pagtaas na nasa 11,779 noong nakalipas na mga araw, dahilan para lumobo pa ang kabuang COVID-19 tally dito sa bansa sa 4,066,527 cases. Nananatili namang may pinakamaraming kaso na naitala dito sa National Capital Region na nasa 2,383 sa nakalipas na linggo. Sinundan yan ng Calabarzon na mayroong naitalang 1,179. Sa Central Luzon naman ay mayroong 546 na mga kaso. Western Visayas mayroong 329 at sa Cagayan Valley ay mayroong 277. Nadagdagan din ang bilang ng mga dinapuan ng COVID-19 na nakarecover naman na mula sa sakit. Nasa 3,988,911 yan, habang ang death toll naman dito sa ating bansa dahil sa COVID-19 ay umaabot na sa 65,454. Samantala, iniulat naman ng Department of Health na walang naobserbahang significant increase ng COVID-19 cases matapos ang nagdaang holiday celebrations. Ayon kay Department of Health Officer in Charge Maria Rosario Vergere, nasa average na lamang na 426 na mga kaso kada araw ang naitatala. Ito ay 28% na mas mababa kumpara sa mga nakalipas na linggo. Ipinagbalaki naman ng Internal Affairs Service ng Philippine National Police na 100% na nalutas ang lahat ng mga kasong administratibo na isinampa laban sa mga tauhan ng Philippine National Police noong nakalipas na taon. Ito ay unang pagkakataon na nangyari simula nang ipatupad ang Zero Backlog of Cases Policy. Yan ho ay sinimula noong 2016 sa ilalim ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Iniulat naman ni Philippine National Police Chief General Rodolfo Azurin Jr. na nasa kabuuang 1,581 cases ang mga administratibo ang naihain sa Internal Affairs Service noong taong 2022 at lahat ng mga ito ay naresolba noong Disyembre 29 ng nakalipas na taon. Ang mga tauhan ng Philippine National Police Internal Affairs Service ay mahalaga ang partisipasyon bilang tagabantay doon sa upang maiwasan yung mga pag-abuso ng mga tauhan ng Philippine National Police at maagapan yung pagkakaroon ng mga scalawags at masampahan ito ng kaukulang kaso o matanggal sa serbisyo. Ayon sa officer in charge ng naturang tanggapan ay kinakailangan maagapan ang mga kahilintulad na kaso upang hindi na kumalat pa sa ibang bahagi ng pambansang pulisya. Samantala, sa iba pang mga balita, iniulat naman ng Technical Education and Skills Development Authority o TESDA na 8 mula sa 10 Technical Vocational Education and Training students ang nakahanap agad ng trabaho matapos graduate. Base sa preliminary result ng 2022 Study on Employment ng mga graduate ng vocational courses na isinagawa ng ahensya, nasa 84.72% ang naitalang employment rate. Inuulat din ng TESDA na aabot sa 73% ang kanilang certification rate, kung saan 751,500 na mga estudyante mula sa 808,227 na mga na-assess na graduate at nakakuha ng national certificates sa kani-kanilang fields. Sa datos noong Nobyembre naman ng nakalipas na taon, aabot sa 1,024,266 ang nakapagtapos. Mula po yan sa kabuang 1,700
1,075,600 na mga estudyante na nag-enroll sa technical vocational courses. Ang taunang pag-aaral na ito ay isinasagawa nga upang matukoy ang relevance at effectiveness na rin ng mga technical vocational courses na iniaalok ng TESDA. Umaabot naman sa 6 na milyon ang mga COVID-19 vaccine doses ang nakatakda na hong magpaso sa unang quarter. Kalagitnaan ho yan ng taong kasalukuyan. Nasa stockpile pa rin ho yan ng pamahalaan. Subalit ayon nga kay Department of Health Officer in Charge Maria Rosario Vergere na kanilang papalawigin ang shelf life ng nasabing mga bakuna. Sa kasalukuyan, mayroong kabuuan na 17 million doses ng naturang mga bakuna para sa COVID ang pamahalaan. Muling binigyang diin ni Vergere na maaari pa rin gamitin ang mga bakuna sa oras na maberipika na ligtas pa rin ang mga ito para sa pagtuturok dun sa mga kababayan natin na nangangailangan at yan ay susuriin ng Food and Drug Administration sa kanilang manufacturers at makikipag-ugnayan upang matukoy ang kalidad kung nananatili pa ang bisa ng naturang mga bakuna. Nauna na rin sinabi ng Department of Health na inaantay pa nila ang approval mula sa regulator kaugnay pa rin ang quality profile ng nasabing mga bakuna. Kumuha pa tayo ng makaragdagang balita mula sa probinsya. Ang seguridad sa Nazarene Traslasyon doon sa Cagayan de Oro, all set na. Alamin naman natin ang mga preparasyon dyan mula sa Bombo Radio Cagayan de Oro. All set na isasagawang traslasyon ng kapistahan ng itim na Nazareno na idadaan sa ilang mga pangunahing lansangan sa lungsod ng Cagayan de Oro simula madaling araw ng Lunes, Enero 9 taong kasalukuyan. Ito ang pagtitiyak ni Monsignor Persos Cabunok, Vicar General ng Archdiocese of Cagayan de Oro at kasalukuyang Cura Parroco ng Senior Jesus Nazareno Parish na nakabase sa Claro Imrecto Avenue nitong syudad. Sinabi sa radio ni Cabunok na nakalatag na ang mahigpit na seguridad na ipapatupad ng state forces habang pangungunahan ng Nazareno Hijos ang traslasyon na inaasahan na dadagsain ng libo-libong mga debuto hindi lamang nakabase sa syudad, subalit maging sa ibang bahagi ng Mindanao at Visayas region. Inihayag ng pare na maaaring malagpasan pa ang 2019 na Nazareno traslasyon na nagtala ng mahigit 250,000 na mga devotee na nakiprosesyon dahil 2 taon rin na ipinagbawal ng gobyerno ang selebrasyon, epekto ng pandemya na dala ng COVID-19. Kaugnay nito, mahigpit ang tagubilin ni Cabunok na bagamat pinahintulutan ang mga parokyano at mga devotee na makapagtraslasyon, subalit hindi maaaring isantabi ang health protocols laban sa virus. Napag-alaman at taging panghiram lamang sana sa damit ng Nazareno ang ginawa noon ni Monsignor Ray Manuel Monsanto, konsultor ng Archdiocese of Cagayan de Oro at Cura Parroco ng parokya. Ang pakay nito upang magamit sa piyesta, subalit nagdesisyon ang Minor Basilica ng Black Nazarene na tuluyang ibigay ang replika para sa mga taga Mindanao at Visayas. Sa lahat-lahat ng mga devotees sa itim na puon, yun lang mga reminders that the health protocols, yung mga sinabi sa DOH, sa atong health unit, parang maobserbahan natin yung mga health protocols. Mula sa impiran ng Bombo Radio Cagayan de Oro, Bombo Junel Ukat nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Northern Mindanao, Basta Radio. Bombo! Bombo International News. Umani ng samusaring batikos ang Duke of Sussex na si Prince Harry matapos ang mga revelasyon nito sa kanyang kauna-unahang memoir na pinamagatang Spare. Ang pamagat ay hango nga sa parirala na The Heir and the Spare na terminong karaniwang ginagamit para ilarawan ang first at second born children ng Royal Monarch. Bago naman ang opisyal na publication pa ng naturang libro sa araw ng Martes, Enero 10 ng taong kasalukuyan, kumalat na ang ilan sa mga controversial na konteksto nito matapos na aksidenteng naibenta sa Spain ang version ng memoir na ito na nakasulat sa wikang Espanyol. Kabilang sa mga revelasyon ni Prince Harry ay ang pisikal na pag-atake umano sa kanya ng magiging susunod na tagapagmana ng trono na si Prince William, kung papaano nawala ang virginity nito at paggamit ng droga at ang pagbubunyag din nito na pagpatay niya sa 25 katao sa Afghanistan na umani naman ng pagkundina mula sa Taliban.
Samantala sa mga karagdagan pang mga balita mula sa ibayong dagat, mga Pinoy todo handa naman dahil sa inilabas na 30 flood alerts doon sa California. Makibalita tayo mula sa Star FM Bacolod. Samantala, bago yan, Bombo, yung nangyayari pa rin na pagdami ng mga kaso dyan sa China, pangunahing tutok ng atensyon sapagkat yung cremation, pasintabi ho sa mga nagtatanghalian, pinagsasabay-sabay na, ma-accommodate lamang ho yung mga kinakailangan sumailalim sa naturang proseso. Kuha tayo ng update dyan sa Bombo Radio Dagupan. Pumungat ang pila-pilang mga bangkay sa mga crematoriums ng bansang China kasunod ng muling pagbulusok ng kaso ng COVID-19 na nagresulta sa pagkasawi ng maraming katao. Sa panayam ng Bombo Radio Dagupan kay Bombo International News Correspondent Roldan Alange, punuan ngayon ang crematorium sa naturang bansa kung saan ilang mga ulat na rin ang naglalabasan ngayon na nagsasaad na isinasabay na ang dalawang bangkay ng tao sa isang cremation dahil sa dami ng mga nasasawi dahil sa naturang virus. Pagsasaad pa nito, napahirapan sa gobyerno ng China ang kakulangan sa healthcare facilities ng ilang mga probinsya sa kanilang bansa. Kung kaya naman marami sa mga lugar ang hirap na makontrol ang patuloy na hawaan ng COVID-19. Dagdag pa nito na malaking hamon ang paparating na selebrasyon ng Chinese New Year kung saan inaasahang magiging dagsaan ang pag-uwi ng mga migrant workers na nagtatrabaho sa syudad sa mga probinsya na maaring maging banta sa mas malalang pagkalat ng COVID-19. Na mahaba po yung pila at yung mga ibang tao is pupunta sa ibang lugar, sa crematorium ng ibang lugar, except dun sa crematorium nila para lang kung saan may pila. May nabasa ako, hindi ko alam kung sa credibility nito, pero pag minsan daw pinagkahalong tao sa isang sunugan. I'm not sure about this, pero may mga rumors na kumakalat. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Dagupan, Bombo Justin Fontanilla Rosete nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent number 1 sa buong lalawigan ng Pangasinan, Basta Radyo, Bombo! Bombo Sports News. Alamin natin ang paghahanda ng Tokyo Olympic silver medalist na si Nesty Petesio dahil ito isasalang sa qualifying tournaments. Alamin natin yan sa ulat ng Star FM Bacolod. Motibasyon at inspirasyon ng Pinay boxer na si Nesty Petesio ang mga tagumpay na nakamit ni Heidelin Diaz Naranjo sa weightlifting sa kanyang misyon na masungkit ang pinakaasam-asam na ginto sa 2024 Paris Olympics na bigo niyang makuha sa Tokyo. Sa naging panayam ng Star FM Bacolod kay Tokyo Olympics silver medalist Nesty Petesio, tubong Santa Cruz, Davao del Sur, sinabi niya na gagawin niya ang lahat para sa kanyang Olympics gold medal goal. Basta magtiwala lang po tayo sa sarili natin, magtiwala tayo kay Lord, una po talaga yan, nakaya nating abutin yung pangarap natin. Importante din to, gusto natin yung ginagawa natin. Yun po yung willing tayo sa lahat ibigay para makuha natin yung pangarap natin. Sasabak si Petesio sa 3 qualifying tournaments na gagawin sa Bulgaria, Thailand at India. Bukod sa 3 qualifying ay lalaban si Petesio sa Southeast Asian Games at Asian Boxing Championships. Si Petesio ay nanalo ng silver medal sa Tokyo Games kung saan nakupo ni Diaz ang kauna-unahang ginto ng Pilipinas sa Olympics. At yan ang balita mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod para sa Bombo Network News. Star DJ Asher nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. Ang Philippine Philharmonic Orchestra magtatanghal sa Dinagyang Festival 2023 doon sa Iloilo City. May chika dyan ang Bombo Radio Iloilo. Masasaksihan ng mga Ilonggo ang pagtatanghal ng Philippine Philharmonic Orchestra, ang tinuturing na premier orchestra sa bansa at isa sa top musical ensemble sa Asia Pacific region. Ito ay isa sa magiging highlight sa Dinagyang Festival 2023. Sa panayam ng Bombo Radio kay Margarita Moran Florendo, ang presidente ng Cultural Center of the Philippines, sinabi nito na ang nasabing konserto ay libre para sa mga manonood. Ayon kay Florendo, 2 araw gaganapin ang pagtatanghal. Sa Enero at 13, gaganapin ito sa Iloilo Convention Center kasabay ng opening salvo at sa Enero 14
mangyayaring pagtatanghal sa Plaza Libertad. For your festival, I'm bringing the Philippine Philharmonic Orchestra to perform here, and it was an invitation by Senator Gilon for the PPO to come here. Hi, I'm Margie Moran Florendo, Miss Universe 1973, basta radyo bombo. Si Miss Universe 1973 at Presidente ng Cultural Center of the Philippines, Margarita Moran Florendo. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Iloilo, Basta Radio, Bombo! At mga kabombo, mga ka-Star Nation, yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! 32 minutos na nakaligad sa takna sininga las 12. Balik diri sa pagpangalagad sa Bombo anay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kag impormasyon. I-check karon naton karon ang linya ni Bombo John Marvilla direktamente sa may Ungka flyover. Kumusta naton ang assessment ni Kabataan Party List Representative Raul Manuel. Ini kasunod man sa giparingayon sining public consultation kag sumungman patigayon sa ocular inspection ang representative sa Kabataan Party List sa ibabaw, sa idalom kag sa palibot sining kontrobersyal nga flyover. Ano ang pahayag karon sa kongresista nga Ilonggo? I-check tabi si Bombo John Marvilla. Jom sa report ta please come in. This mayado diri si Kabataan Party List Representative Congressman Raul Manuel sang ini ang nagpatigayon sang ocular inspection sa may bahin sang Ungka flyover sa distrito sang Haro, no. So una diri nga ginpadulungan ni Congressman Manuel ang mismo ining flyover kung sa dinti una nga nagalakat ini pasaka kung sa diin do sa ikaduwang haligi sa may ibabaw bubosam pundo sa didto kag nag-take picture sa sining tinabuan bala no sang sining girder kung sa dinti sa may ibabaw sini do mga isagid ka dangaw kun do mga 6 inches ang agin kuha blood o gin ano ni tawagin utod ni ang parts ang ginlihapan ginkihaban may gingamit ni sila nga blade bala nga pang utod ni sa mga semento ti amo tong makita naton dra gin utod ni ang ining espalto sa may ibabaw po kay estimated nato do mga 6 inches kini ang kalapadon halin diri sa may pihak yang side sa flyover hasta gito sa may punta no kung makita kini diri karon sa aton sa nga mga kabombo actually sang nagligad nga una pa lang nga nagusmod ini nga flyover why pa na nga ti amo nakadako dra ang gin kuha do gin lihap la sa may ibabaw porsyon sa nga sining flyover so mo to gin picturean niya kagaway na gid sa tumag diretso tus punta kay tikit anya man kuno nga daw nagabawod-bawod tus may unhan ati sa pananawa niya lang makita yan ati amo na nga balik sa may dalom nagpanglihid sa to diretso naman sa may dalom pero at least makalantaw sa may dalom naghapit sa to danay sa mga pamalay to blati ng pulupangkot sa to skilid kung ano sila kapiktado di bisto sa pagpulupangkot ya ado puro lang problema ang napatian niya bumutsam ang iban to tinagambal mo ay magyapon makareceive sa claim ang iban gahambal nga dugay matapos ang flyover kag ang iban ti nagahambal nga munang sitwasyon dae nga ti permit sila apektado sa mga nasalakyan nga nagalabay sa idalom kay ti traffic hindi sila baka pagusto lakto sa piyak kung may kantuan sila amo nang mga sentimento dira nga ti gintiknot ya naman to para at least nga ti ma-consolidate ndi karon ang pila ka bang concern adra sa sining mga pumuloyo. Now after sa sining pag-consult dra no sa mga pumuloyo, nag-proceed di sa may dalom sang sining flyover kag ti amo tong na notice nya nga ang ining shoring bla ti ligada mo nang nag-viral man nga nagbawod ang ining sapnay sang sining flyover
nakita yaman to tigin picturean niya kasi siyempre sa patya doon tayo alaman sa kasi soli na hindi man na first time mo nga nag-agi sa da kasi ilunggo man ini siya. So muna na kuno nga ti again picturean niya kay ti ang ining paggabawod hindi lang isa kay tusunan to may naggabawod man pero hindi man kita makadako. Damo nang agin pang document sa ining mga nakuha dito ng mga laragway. And same time ti ang isa man to sa notice siya ang isa ka garden duay nag-align sang maayo sa Taytay kung halin ka dabi sa may bahin sang Haro going to Pabiya ikaw halin ka dabi sa may Pabiya no kay going to Haro kay tindrin sa left side adrin sa bubot sa makita sa may Puntana no sa may second to the last nga haligi blas nga flyover adra sa imo sining nga left side kung magtangra kasi may babaw may garden na sa may kilid pinakakilid kid nga amo na nga ako ma-notice naton makita man sa Raragway nga duway siya nag-align sang paayo as bantuyan garder ang kasubong sila dra sa mga ganantog lang iti makita naton nga duway nag-align sa maayo ang ina nga garder so muna ang ginpang consolidate ining mga nakita niya dito para at least kung madalay ito sa Kongreso at isa ning representatives ang kabataan bumutsamti based man siya sa ning statement magluwas sa gin kadismaya niya tigin mention niya mandring at nagkakadapat nga may ara gid sang manabat sang sining nasabit nga proyekto bangod nga ti imbes nga makabulig sa bumuluyo ti dako ini karon nga hool ti bangod nga traffic ang ikaduwa ti amo na nga hindi pagyapon maagyan sa budget abi nga ti 600 plus million 680 million nga ginalat dira sa gobyerno kag kwarta no sa nga pumuluyo ang gingamit dira sa pagtukod sang sina nga nasambit nga flyover karon Bongbosamti bilang congressman man at atabo siniti mahimo ni siya makapile man sa resolusyon para ti maimbestigaran sa Kongreso ang ining natabo karon nga dismaya kag anomalya sa may nasambit karon nga ungka flyover. Ipabati ta bala Bongbocham si Congressman Raul Manuel sa may interview diri sa Bombo Radio. Action kung tanawon mo pa lang ate bala naging dumay hindi amo dumay ano gid dako gid ining disservice sa aton nga mga pumuluyo. Kung may istorya taman ang mga naga-star lapit sa flyover nga ate naapektuhan sila sa traffic, ilang ang mga palangaboyan, naapektuhan, nasunti, kung tanawon ba lang, muni nga mga sakripisyo, te, kung wala man sang nadangtan, kaya mismo ang flyover, ang permi nga ginarason kung magpatindog flyover, mangin sabat ini makabulig ini sa mabugat nga traffic. Pero subong siya pa ang tugas ang malala nga traffic. Kagti ang amo ni nga mga project nga dagko nga kwarta 680 million nga kung nagamit ini sa mga classroom, sa mga iban pang project nga magamit sa pumuluyo, the fact nga ginalat ini diri, kag dako ang gina-expect diri sang tawo, dapat gid may manabat gid diri. Okay, una nagsaka katos babaw no, tapos do naglantaw kato may nakita kato nga do ano to dugin kato nga asfalto, kung do mo nang observation mo to? Oo, dito actually ako man kung ari ko di sa Iloilo, malabyan ko man ini nga flyover. Kag may time man nga sang ginpagamit ini sa mga tawo, nakalabay man ko diri do duwa ka beses. Okay. Sa ikaduwa ko nga paglabay, dumi na ba siya gagawin ko nga hindi amo do ano bala do gabalod. Oo, what more ang mga Ilonggo nga sa Matgadlaw diri gid nagalabay no man nga dapat investigahan gid ni. Kag address sa dalom kung anong observation mo ang inang suring anong observation mo diyo ko? Magani do
Ang bisan ng mga tao gani nga diri galabay sa dalom kati wala na ginapagamit sa babaw bisan sila nakulbaan kati paano na bisi dugay na ano, marumpag na kun ano ti amo na nga sa paglantaw naton dako gid nini nga sa labton sa mga pumloyo. Sa imo kung na-notice mo ning do nagbawod nga shoring nga steel na nga ginasapnay na blang beam na-notice mo man ang do nagbawod. Oo, ga curve na gani. Oo, ti given nga ini wala pa gani ni magamit nga madugay amo na ni. Oo. So sige, so means na ano mo na akuha mo na nalibot mo na kay nakita mo na kung ano mga ano da ang mga diferensya anong mahimo naton diri kong sa karon. Sa bahin naton bilin sa kongresista kati ang mga kongresista man naton pwede gini naka-file sa mga ginatawag naton nga resolution. Kung i-file natin, pwede na makasugod sa mga ginatawag naton nga inquiry o kung investigate sa mga issue nga ti gakaapektuhan ng mga Pilipino. So kita kongresista kita sa mga pamatanon, kagti ang mga pamatanon hindi man pwede nga maghipos lang sa ini nga issue. Kiti ilabi na gid sa ako ni sa Ilonggo kagti bisan diin gani nga lugar nga ti basta may mga mo sini nga mga project nga wala mapuslan sa aton ng mga pumluyo dapat gid na iya nga may obrahon kita kagti bilay sa kongresista isa na sa mga pwede naton obrahon kagti tani makakuha kita sang suporta sa iban man naton nga mga kongresista. So mo to ang kalakip sa pahayag diri ni Congressman Raul Manuel Bombucham. Tiyan mo na ang pila ka mga assessment ya sa sining pagpadulong ya dira sa bay area sang flyover. Ang nadugay-dugayan lang siya dito kinas babaw. Although nga ti mainit-init to sa babaw pero ti ang concern niya to nga agin ginlihapan ni ang bahin karon niya sang porsyon dahil sa ibabaw sang flyover ang ining nagaangot la sa may girder Bombucham. No kasi kung ma-observe naton ang iban niya nga mga tinabuan do di man amo ni do amo lang nahabi nga ti observe naton nga do dako gid ni ang gin hold up ni sa may ibabaw nga porsyon no sang sinisambit nga flyover Bombucham. All right. Ini si Bombo Jomar Villa para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio, Bombo! Salamat gid na Bombo Jomar Villa sa imo sinikiron iyang follow-up report. No? Timayo na kay personal nga nakita sang isa sa mga Ilonggo representative ang sitwasyon sang Ungka flyover kag nakapangusisa to siya sa mga pumuluyo. Tiaton man sini nga ginapanawagan ang iban sini naton iya nga mga kongresista nga magpadulong man dira sa site or sa area agud nga patigayon man sila sang ocular inspection para personal sini nila makita kung anong plastada sila dira. Agud when the time comes nga may patigayonon abi iyang investigation in aid of legislation or kung ano man ang plano sa aton sini nga gobyerno, may ara sila sang maitugda kag may ihibalo sila sa sitwasyon sang Ungka flyover. Now, luyag naton may baluan what's the latest sa investigasyon sang National Economic Development Authority. Luyag naton mahibaluan kung ano na ang lihok sang third party nga naghusisa man sa sining flyover. Ano na ang paghahimuon diri sang Department of Public Works and Highways? Ang nabilin lang gid diri subong sa aton sini nga mga kabombo nga sara nga mahimo sang aton sini mga opisyales. Amo ang pagpahagan-hagan sang pagdalagan sang pagpugok sang trapiko dira. Mapahagan-hagan ang pagpugok sa dalagan sa trapiko dira sa aton sini nga mga kabombo. Ang mga pumuluyo
maamat-amata naman hagan-hagan ang ila sini nga pag-anto sa malawig sini nga tsimpo. Kag itugyan naton sa DPWH, sa International Builders Corporation kung anong paghahimuon sini nila. Kag kung tani banwa, amo naman ining mangin katapusan nga kontrobersiya sa mga proyekto sa aton sini nga gobyerno. Kaya hindi kita makabatas. Ang pumuluyo gani mismo hindi ka batas, gali kiti may pipilagi diya siguro nga ti mabatasan nila sa ngalan sang kwarta. Nga mo sining sitwasyon karon sa mga dalagko nga proyekto. Kung lang taon naton, ligasiyaman kung tani ining ibilin sa aton sang pila ka mga opisyal naton diri sa syudad kag probinsya sa Iloilo. Pero ti imbes nga mapabugal do kasubong nga ti iniiya ang aton sini nga ginakahuya. Pero nagalaom kita sa gyapon nga masulbar kag mahatagan ini sa nagakigo nga solusyon. Kag ang paghatag sang nagakigo nga solusyon pagsulbar sini, hatagan man kun tani isang sense of urgency. Sang Department of Public Works and Highways. Kag sang aton sini ang gobyerno. Sa bahin na bikaron sang kontraktor nga ti kapwa Ilonggo taman. Ya kung pamatian ta pa si Mr. Kevin Patrick Tanti, hindi man siya iya kabatas nga makita ang kapwa niya Ilonggo nga nagantos. So himuon nyo ang dapat sini ninyo nga himuon para nga matapos na ni kag mapusla na sang pumuluyo inang 680 million pesos nga balor sang proyekto. 48 minutos na nakaligad sa takna sining alas 12. Sa aton sining nga pagpanumbalik ka banwa sa inbox sang Bombo Radyo Iloilo, may nagpadala sang mensahe nga nagapangayo sang bulig bangod man sang naeksperyensyahan sang mga PDL dito iya sa may Iloilo District Jail sa barangay Nangapututan, Iloilo. Ang pagreklamo dire or ang pagpabombo nagaunod sang ginpadlakan ang mga PDL, ginlimitahan ang dalaw, mahal ang balaklon, hindi kasulod ang dalaw, kag ing illegal nga kontrabandong sarang kuno nga makasulod. Aton sini nga pakigangutan or pakigangutan later on ang warden sa Iloilo District Jail agud nga makuha man ang bahin sang pamunuan dira karon sang BJMP na nga tuhoy sa sining pagpabombo sang pila ka mga person deprived of liberty. Balikan naton ini matapos ang pila ka importante nga mga panumdumon. Kadungan sang pagtigulang nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Halimbawa diri amo ang pagbatsyag sang fatigue, pagpinuot sang paginhawa, pigado nga eyesight, malapsi nga panit, hinali nga pagbag-o sang modo, pagpalanakit sang lawas, kag iban pa nga balatian. Bangod sini, natukiban sa mga eksperto nga ang vitamin B deficiency mayara sa negatibo nga epekto sa ikaayong lawas. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Ang vitamin B complex ang ginabug-usan sang 8 ka types sang B vitamins nga ginalakipan sang thiamine, riboflavin, niacin, pantothenic acid, vitamin B6, biotin, folate kag vitamin B12. Kung manubo ang level sang B vitamins, makabatsyag sang numbness o kung tingling sensations, kag para sa iban nga senior citizens, nabudlayan sila nga mag-digest sang ila ginakaon.
Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Pila ng imo edad, may savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Hibaloa mga non-essentials nga mga butang, kaangay sang entertainment kag pagkaon sa gwa o kon sa restaurants. Isa man sa pinakamaayo nga himuon agud nga makakinot ikaw sang kwarta amo nga mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kun para sa diin o kun para sa ano ikaw nagakinot. Sa tunga sang padayon nga pandemya, masaming nagakabalakang kadamaan kung paano mapabili na mataas nga immunity agud maangkon ang masanyo nga ikaayong lawas. Apang wala sang dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Kada tion sang kalamidad kaangay sang bagyo, kinahanglan mangin mahinalungan sa paggamit sang kuryente agud malikawan ang peligro. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud mangin safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kag iban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. I-report gilayon sa inyong nga distribution utility o kun barangay ang mga nagalaylay nga sangasang puno kag iban pa nga mga butang nga mahimo makaguba sa mga power lines agud mautod o kun makakas gilayon kag malikawan ang peligro. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami isang legs ng isa katawo. Suno kay Dr. Hillary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga maging infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi isang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Tsakyara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Hindi pagkargahan sa mabugat nga mga bagay ang imo salakyan kung hindi mo man ini kinahanglanon. Likawan ang maghimo sang short trips kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Ang hampang at chess tuman ka popular sa bilog nga kalibutan kag masaming naangot sa strategy kag kaalam.
Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess, makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Sa study nga gin-feature sa The New England Journal of Medicine, nakit-an nga ang mga tawo nga nagaedad 65 anyos nga nag-engage sa brain stretching activities kaangay sang chess ang may mas manubo nga tsansa nga mag-develop sang dementia. Paathag ni Dr. Robert Friedland, isa sa authors sang pagtuon, ang unused brain tissue ang nagaresulta sa pagkadula sang brain power. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ang savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Indi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag indi ang gusto mo lamang nga baklon. Indi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod indi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Likawan ang masami nga pagkaon sa gwa o kon sa mga fast food chains kag restaurants. Maghinay-hinay sa paggamit sang credit card. Indi magpinangutang kon indi man ang kinahanglan. Magpangita sa iban pa nga source of income. Tipigi ang imo ikaayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa 8 minutos na nakalikad sa takna sining alauna or las 12. Balik diri sa pagpangalagad sa bombohan ay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang nga mga balita kag impormasyon diri man sa aton sining kiron iya nga pagpangalagad kay pasabton naton diri ang warden sa Iloilo District Jail nga nahamtang sa banwasang pututan dira sa may barangay na nga kumadumduman sa aton sining mga kabombo nangin kontrobersyal ang Iloilo District Jail sa tong nakaligad sining tuig kasunod sang pagpatigayon sang pag noise barrage, no? While abot sang noise barrage, may pipila sila ka mga demand nga ginpangayo sa aton sining gobyerno, no? Sa aton sining kanuniya nga mga kabombo kumadumduman ang ila sini una nga ginpangayo ti i-relieve si Jail Chief Inspector Misiano santo. Ti na-relieve gid man si Jail Chief Inspector Misiano. Pero ti lately do malita ta kay Sir Misiano do na promote pa ganito siya. Ang reklamo kay pagkaon, pigado, ginapakaon sila kuno sang lubok. Inadala naman ini sa sangguniang panlalawigan sa aton sining mga kabombo ini mga concerns sang mga person deprived of liberty. Now sa Facebook page sang Bombo Radio Iloilo nakabaton kita sang isa ka mensahe nga ang mensahe amo sini Banwao. Liyog ko blang engineer kay basaon ko di ang mensahe isang isa iya ka person deprived of liberty sa aton sini karon yang mga kabombo, no? Sa iyaman sining reklamo nga palapot diri sa Bombo Radio. Ang mensahe amo sini. Sir, nagapangayo kami bulig sa ginahimo sa amon. Sala sang isa, sala sang tanan ang ginasakit kabuot namon ang naghimo sala wala padlak kami nga wala sala padlak kami kay amo nila jail guard wala pinalidad gusto namon mapalapot ang problema namon kung pigado pamilya mo kaluluoy ka kay ginapatihan nila ang may kwarta kag ang ranso or rason guro namon dire aran kag ang ranso namon hindi makaon kasapat kung pwede nyo kami mabuligan kag hindi lang magsugid nga diri nga okay sa aton sini mga kabombo para nga mas klaro, no, sa aton sini nga mga tagpalamati amuning reklamo sang mga
person deprived of liberty or base kon ginsugo Manila ang ila sini iyang mga himata, no, nga magpalabot sang mensahe sila diri sa Bombo Radio. Now, nagtingwa man kita nga mapasabat ining nasambit karon iyang nga mga reklamo batok dira sa pamunuan sang Iloilo District Jail Male Dormitory sa barangay na nga sa Banwa iya sang pututan na Iloilo kung anong rason sang padlak ang ginapahayag diri nga libre kuno nga makasulod ang kontrabando, may mga ilimnon nga ginapasulod kag why sila sang dalaw sa aton sinikaron niya nga mga kabumbo. Tihibaloon naton kay isa sa mga kumadumduman nyo pa, isa sa mga nangin rason sang pagprotesta dira sang mga person deprived of liberty ang sa pagkaon man sini nila sa aton sini nga mga kabumbo, no? Kag hindi sila kumporme sa jail warden sadtong nasambit sini iyang tsimpo, no? Ti sa karon amo naman sining ilang pahayag, amo naman ing reklamo sang mga person deprived of liberty sa aton sini karon iya nga mga kabumbo. Iwan man kita kakilala kung sanday sino ini sila. Ang aton man lang iya nga ti gusto naton nga makabulig kag luyag taman nga mahatagan sila sang nagakaigo man nga igtulupangod ining problema sang mga kauturan naton nga ti yara karon nakahunong sa lakapsel sang Iloilo District Jail. Sa aton sini iya nga mga kabombo. Ti pamatian ta kung anong eksplanasyon sang warden sang Iloilo District Jail sa aton man sini nga pagpangalaga diri karon sa Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Iti ang Iloilo District Jail under the supervision sang Bureau of Jail Management and Penology. So kung may mga ginapatigayon sini iya nga mga pagsulundan dira, nagasunod man lamang ini sa kung anong mga regulasyon sang BJMP. Kay alang-alang man karon magmatumato lang dira iya ang pamunuan sang Iloilo District Jail. Now, not unless nga may mga nakita siya nga mga pamaagi agod nga mapaganahagan ang kung ano man ang sitwasyon nga mayara sa kung may senaryo or hitabo dira sa sulod sang male dormitory. Standby sa aton sini nga mga kabombo sa di lamang madugay kay aton sini nga ginatingwan nga makalabot diri sa linya ni Jail Chief Inspector Denver Beltran. Sa mga kabombota, padayon lang kamo sa paghulog sa inyo sini nga mga entry sa 1-2 Panalo Part 21 promo ng Bombo Radio at Star FM. Balde-balde pa premyo na, may cash siyan pa 6 million pesos nationwide. Ang kabugusan sini nga premyo nga iga panagtag sa Grand Draw sa palabuton sini nga January 21 Sabado ina nga adlaw. Pizza City Subong, isa na lang ka Sabado. Pagkasunod nga Sabado, Grand Draw na naton sa aton sini karon iya nga mga kabombo. So dali na gid lang ti para iyang makangkon ikaw sang kaygayunan nga magdaog or mangin milyonaryo, amo na ni ang tsansa mo. Anong himuon mo? Himo kadira pisanan mo maghimo sang madamo sini nga entries. Kay kun damo ang imo sini nga entries, dako man ang imo sini nga tsansa nga magdaog. Sa aton sini iya nga mga kabombo ang promo sa Bombo Radio, wala sa hokus-pokus, wala sang daya, tanan diri iya nga mga nagapasakop ang palariho ang ila siling nga tsansa nga magdaog. Why man ya siling naglabay ka lang dira sa dalom istasyon, ginhambalan ka sang reporter namon or bisan sino man din nga staff
nga ma'am sir dahil lang yun, picturean ka namon, videoan ka namon nga ikaw winner. Why na iya? Kung wala ikaw nagapasakop, tiway ka man sa sansa nga magdaog. Pero kung nagapasakop ikaw, dako man ang imo sini nga sansa nga magdaog. Sa aton sini karon nga mga kabombo. Kag hindi lang dira sa aton sini nga mga kabombo nagatakop ang aton sini iyang tawag singani pagpanagtag sang premyo kay man sa January 1, 2023 may 4 pagid ka regional winners nga magagikan sa National Capital Region, Luzon, Visayas kag Mindanao nga magadaog sang tag 50,000 pesos sa cash. Butsilgon may ara kita sang guaranteed prize winner kada rehiyon. Ti sa Bisaya sabi maswertian diri ang regional draw or regional prize winner. 50,000 pesos man ang imo siniya nga batunon. Kung taga lumapaw na ginang swerte sa mga taga Iloilo, diri man base mahalin ang milyonaryo panibago nga katapo sang Bombo Radio Philippines sa Millionaires Club. Balik-balikan tara sa aton sini pa rin nga pagpalayag kay sa sini matinion. Mahingkaw po naton sa aton sini karon nga pagpangalagad via Zoom ang warden sang Iloilo District Jail, si Jail Chief Inspector Denver Beltran. Jail Chief Inspector Beltran, sir, good afternoon. Si Bombo Cham inilive ikaw sa Bombo Aray sa Udto. Mayong hapon, sir. Chief Inspector Beltran, sir. All right. Chief Inspector Beltran, sir, nagpakigangot kit kami dira sa imo kay luyag man naton nga makuha ang bahin karon sa Iloilo District Jail kay may mga reklamo kagyamo kami nga nabaton diri through our Facebook page. Now, una kita with regards sa sining pagpadlak sa mga person deprived of liberty. Luyag naton may baluan anong sistema anong natabo nga may padlakanay. Chief Inspector Beltran, sir. Yes, sir. Good morning, sir. No? So regarding, sir, sa padlock, no, ini siya isa ka process na to, sir. Di ba ang aton mga PDL, persons deprived of their liberty, ni sila sa sulod sang aton nga mga silda. Nan. So diri sa sulod, sir, sang aton nga facility, may ara kita mga activities nga ginatawag, tanan na sila may oras. May mga sunning activities, recreational activities, kag para sa aton bala nga mga rehabilitation activities, livelihood activities sa ginatawag. Ang natabo kahapon, may ara abing siguro sa dalaman sang problema bala nila kay dugay na nga waay kita sang dalaw. Yes, sir. May ginatawag kita nga board dam bala na siya. Danaw notice na namon halin sa pandemic. Actually, ang mga incident bala sang mga inaway, mga amuna. So nagataas. So a day before, may ara nga natabo nga gamay nga inaway sa ila duha ka PDL. Nan. So as security measure nga ginano naton, ginbuhinan naton ang tawo nga ginapagwa. Ang tanan nga waay sang activities, waay naton ginapagwa. So ginsarado naton ang mga main nga pertahan sang aton nga mga selda. So ara sila sa sulod. Amo na siya ang ginatawag naton nga padlock. Kaya ginagamit man lang naton, ginaobra naton na security measures man para malikawan ang mga dugang pagid nga ginamo. All right. So ang pagpadlock nyo sa mga PDL nga wala sang activities, it's normal kag nadugangan lang ngay may ara sang konfrontasyon or inaway abi sa duha ka PDL. Hindi nyo na gusto pa nga mag-escalate ang sitwasyon. That is why nga buhin tanay tawo, limitahan ta lang ang may activities lang ang wanay makagwa. Yes, sir, tama gid, sir. Amo na siya, sir, ang ginaobra namon. Okay, next ang ila sini kuno pagkaon, Chief Inspector Beltran, sir, ginareklamo man sini nila kay do ang ginapamatian yun lang dira kunong mga tawag siya ni mga privilege, hindi man gid sila nga privilege kundi do ang term niya sila diri may kwarta nga priso ay sila kuno nga pigado do ay sila ginasapak. Yes, sir, una sa tanan, sir, no, waay kita sang ginapalabi nga PDL of persons deprived of liberty. Tanan nga trato naton sa ila pare-pareho. Kung ano ang trato naton sa isa, amo man sa isa. Ang problema, sir, sa pagkaon is halin pag gina siya, sir, before ako nagpungko, amo man ang kinagreklamo gidya nila.
Nadumduman yun sir ang incident naton sa August 24 amo na ang rason man nga ginbutang ako dire kay bangod kuno may problema sila sa pagkaon. So halin sang pagpungko ko dire sir ginidiyahan gina naton pangitahan paagi kung paano ma-improve ang aton nga messing. Kag ginpatawag man nga kita sir sa Iloilo City Government nga sa konseho sa aton nga mga board members naghimo sila sa investigasyon regarding dira. Pag natukiban man nila nga kulang kidya gihapon ang aton nga pundo regarding sa pagkaon nila. So hasta subong wa na sir nagsaka 70 pesos gina siya gihapon per day per PDL. Paygo-igoon man na share sa tatlo ka meal sa sulod sang isa ka adlaw. So sa amon man nga part sa BGMP nag-request kami nga pataasan ina pero that is beyond our control. Kag nag-promise man ang aton nga local government sang Iloilo Province nga maghahatag sila sang support this year para sa aton mga PL. Pero sa subong sir, wala pa na siya sir. Why pag-aabot. So ang aton nga ginapaigo-igo, ang budget man gihapon nga halin sa nasyonal. Halin sa nasyonal. So amo man na siya gihapon 70 pesos per day why nagsaka. Pero ang aton sir nga mga balaklon sagwa makapila na sir ka bisis nagsaka. Yes. Amo na nga nga pagpungko ko ginahambal ko sir permi nga dako gid nga pagpanghangkat sa amon kung paano na siya paiguiguon kay amo na lang problema halin pa sang halin pa sang una pa nasa subong amo man gyapon ginaidiyahan namon nga mapaigo-igo siya ginasiguro namon nga makaigo siya kag tanan nga budget ginapaigo namon para sa pagkaon nila. Amo lang ginang mahimo namon sir. Kay sa Bombay pa lang nga daan, Chief Inspector Beltran, sir, tagpilangan na ng kilo sa nga Bombay. Sumo galapot na 700 pesos. Pwede man na nga hindi ka mo makagamit nila Bombay, pero hindi man lang ang Bombay nagsaka presyo. No? Halos na ng mga baraklon, nagsaka ang presyo, Chief Inspector Beltran. Gani sir, amo gina. Alright, so sabay niya sa pagkaon, hindi na naiya bago nga isyo, pero ginatingwaan nyo ina, dira karon nga mapaigo-igo lang ang budget. Next naton nga mga isyu diri nga gipalabot sang it's either PDL ni or paryente sa PDL. Diri kita sa Dalaw. Anong pagsulundan naton dira sa Dalaw, Chief Inspector Beltran? Kay sa nahibaluan ko last time, may idalaw na kita nga ginapatigayan during the pandemic. Kumusta? So may changes bala? Si Chief Inspector Beltran? Yes sir, dako sir ang aton nga changes. Kay nagnubo naman sir ang aton nga mga restrictions. So sang una is sang pag-umpisa gid sang pandemic, way kita sang Dalaw kay naka-lockdown kita. Then pag sa changes ang aton nga mga restrictions, ginatagan kita sang face-to-face non-contact nga Dalaw. But silingon makasulod sila pero may ara nga barrier. And non-contact. May mag-atubangay sila pero may ara nga barrier sa tunga. Sa subong sir, so pagsulod sang January, nahatagan kita sang permit sang regional office naton nga makapagpasulod kita sang face-to-face nga may ara ng contact, waay na barrier. So starting January 3, nag-implement na naton. Apang may mga kondisyon ni sir nga ginhatag ang aton regional office kay bangod sa mga protocols bala sir, ginalikawan naton nga magsaka pagid ang COVID cases diri sa sulod. Ginhatagan kita permit na magpadalaw pero limited time lang anay. For HPDL kay damo sa bilog ng Western Visayas sir mo amo ni ang aton pinakadako nga prisuhan under sang BGMP. So damo kita PDL so para mapaigo-igo ang time naton nga hindi man sila magluluto kag hindi kita maka-violate sang mga protocols parehabi sang social distancing nga ginatawag. Dapat nag-set kita sang time limit. So kada PDL is 30 minutes lang siya kag by schedule. Tapos, immediate family members lang anay. Sino ang mga immediate family members? Sabi man na, so, nanay, tatay, asawa, or live-in partner nga with certificate of cohabitation. Kag kabataan. Kung why siya asawa, utod niya, na nanay, tatay, lolo-lola, pagidyani namon, ginadala na namon na pasulod. Kag provided, nga fully vaccinated sila, sir, ang aton niya bisita. Why problema ang aton niya mga PDL? Kay kompleto na sila, fully vaccinated sila with 2 booster shots. Pero ang aton yung mga Dalaw, requirement naton nga fully vaccinated. Ang fully vaccinated sir, definition naton is with
first and second dose and may isa pagid at least isa ka booster shot. Amo man na sir ang pagsulundan niya halin sa DOH. So amo na ang consideration nga gimatawag naton siya nga fully vaccinated. So medyo nagka-problema kita umpisa sang January 3 sa implementation naton kay damo sir sa ilang mga relatives nga mga dalaw wa ay booster shot. Wa ay sila ka pa booster bisan isa. So ang gina-recommend namon is mag-avail sila sang booster shots or kung hindi, ga-require kami sir sang negative results sang RT-PCR nga 72 hours or pwede man sila makasulod bisan wala sila vaccine basta makapresent sila sang negative result sang antigen test within 24 hours. At Chief Inspector Beltran, sir, hindi man lang ang mga PDL ang mapiktuan pati kamo dira pananglitan nga may ara dira karon sang magbatsyag abi or magpakita sa simptomas ang COVID-19, hindi man lang yung mga PDL dira ang mapiktuan, pati kamo nga nagabantay man dira sa ila mga apektado man. So ini gasunod man lang kamo sa regulasyon sang regional office regarding sa pagsunod sining mga patakaran sa pagbaton sang dalaw nga ginpanugutan na gani nga may face to face. Yes sir, sakto gid. Kag isa pa gid sir, kung makabiolate kami sa sininga mga protocols, pwede kami bawian sang permit sang aton nga regional office para makakandak sang aton nga face to face nga dalaw. So ginasunod gid namon tanan nga pagsulundan. Kag isa pa gid para sa kayuhan na gid sir sang tanan kay ang iban gasunod man mo. Sunod man lang ti kon ipalabi nato ng iban nga waay ti maapektuhan ang bilog naton nga pagpadalaw. So mabalik naman kita dito sa dati nga waay naman dalaw. Kag dako gid kay mabulig sa amon sang sa behavior mismo pag sa sang aton mga PDL kay once nga may dalaw na sila, ang ila boredom, ang ila stress, da mabuhin-buhinan. All right. In terms sang schedule sang dalaw, Chief Inspector Beltran, anong scheduling sang dalaw dira sa inyo? So for start sir, ginhatagan kita sa schedule bali 5 days sa sulod sang isa ka semana. Tuesday, Thursday, Wednesday, Thursday wala kita sang Monday kag Friday, tapos Saturday, Sunday may ara. So 5 days na sir. Ang face to face nga dalaw is from 1 o'clock to 3 o'clock sang hapon. Sa aga may ara kita nga 9 to 12 pero non-contact, face to face non-contact, kag dira naton gina-entertain ang pagpaduhol sang ilang mga gusto nga pasulod bala augmentation sang pagkaon, kag kun mga ano pa nga gusto nila nga iduhol. So amo na ang nakita naton kay kun sir, kun entertain sundo naton ang hatagan hindi naton sila pag-scheduling magilunutok hindi naton sila makater tanan kag makabiolate kita sa mga protocols. Pila ka bilog ang numero dira subong sang PDL naton, Chief Inspector Beltran? Sa subong sir 976 ang aton nga mga PDL. 976. So sa 976 na paano nyo ginabalasa nga siya subong amo ni may ara siya sa nga dalaw face to face, ang iban to ti sa masunod sining adlaw may mga paduhol, paano gina-manage nila sang atalatapan ninyo? Yes sir. Sir, ang isa pa gid sa requirements ng aton nga face to face nga full contact is ang kinahanglan niya may consideration ang aton nga visiting area. So depende siya sir sa kadakuon sang aton nga visiting area. So gin-measure naton ang aton nga visiting area, may ara kita duha ka visiting area. May ara kita para diri sa old building, kag may ara kita dito sa new building. So ang capacity sang aton nga new building is 50 individuals at a time. 50 PDLs at a time. Sa pihak naman sa new building naton kay medyo dako to, medyo gamay lang dito ya ang PDL. Ang capacity sang aton nga visiting area dito is 30 PDL at a time. So every 30 minutes may ara kita nga 50 ka PDL nga pwede mag-entertain sang bisita diri sa old building kag 30 dito sa pihak. So 80 tapos, a day. Yes sir. Yes sir, 80 at a time. 80 at a time. 80 yes, sir. So, per 30 minutes. Yes sir, every 30 minutes. Amo na sa kadako. Ang problema sir nga nakita namon halin sang pag-implement is
damo-damo gid sila nga dala. Pag-abot sa hapon, time nga waay na tani paduhol, ang mga visitors madala gid na sila may bit-bit gid na sila nga para kung bisan ano nga ihatag nila sa ilang mga relatives nga napriso, mga PDL. So maubos sir ang aton nga oras, kinahanglan abi searchingon pa na mo. Hindi man pwede nga pasud na lang na basta-basta, kinahanglan i-searching gina siya at the presence ang nagbitbit. So at the presence ang nagbitbit, hindi man pwede siyang ibilin lang nila kag karon lang searchingon kay base kun ano ang makuha namon nga tawag sini nga kontrabando kag kun ano waay sa presence nila. Yes. So base mahambal sila kung ginbutangan nyo lang na or makapagbalibad sila nga hindi na sa amon. So at the presence nila kinahanglan niya searching. So isa na sir sa rason niya nakita namon niya makadelay sa pagpasulod sa aton visitor. So amo na ganing ginaayo ko tani kay may ara man kita every morning from 9 to 12 nga gabaton kita paduhol tag non-contact. So tani dira lang ng time na magpaduhol sila. Pag-abot sa face to face full contact tani nga pagpasulod niya 1 to 3, lawas na lang gid nila sulong lawas nila ang pagsulod para i-frisking na lang sila kag body search, hindi na i-searching pati ang ilang mga dala nga pagkadamo-damo. All right. Okay, now another thing, Chief Inspector Beltran. Sir, gambal sila nga may gabaligya ko ng whiskey dira tapos dalaw hindi kasulod pero illegal nga droga kasulod. Anong mahambal mo, Chief Inspector Beltran? Amo na sir ang isa ga kwan jugid. Umpisa sa pagpungko ko diri pag may problema kami that time mo. So ang hambal ko sa ila tanan ninyo nga problema pangitaan naton sang solusyon. Isa lang ang ako nya ginaayo. Mientras tanto nga ari kamo diri sa sulod, hindi gid kamo mag-intra sa illegal nga droga. Halin amo ginamon niya policy sir. No to illegal drugs. Amo na ganing nga conduct kita sang Greyhound operations with other law enforcement agencies. Kaga-conduct kita sang aton nga mga random drug testing para sa aton nga mga PDL kag personnel para mano ginaton hindi makasulod diri. Kag isa pa gid ginaano gid naton nga dira sa sagwa why man sir sang iba niya agyan ang mga kontrabando mo ang amon lang gid nga gate. So ang ato niya pagsulundan, guard the gate lang gid kita, bantayan naton ang gate para hindi makasulod ang inang mga kontrabando. So isa na sa rason ko niya gastricto gid kami sir. Amo na. So kun amo na ang iyang ginahambal hindi na siya lahog-lahog nga butang. Hindi siya lahog-lahog nga butang. Una sa tanan, bawal na siya kag waay naton ginatolerate. So pangitaan naton paagi kag paimbestigahan naton. Ma-request siguro kita sa investigation sa regional office, higher office para mahatagan sang kasanagan ng inang bagay nga allegations nila. Pero sa akon sir nga pagkabalo kag umpisa nga pag ako diri waay gina namon ginatolerate. Ginapasalig ko gid kamo nga waay na namon ginatolerate. All right. Mayo man na nga nabatian naton ang bahin karon sang Iloilo District Jail Warden para nga at least maging klaro kag mabatian man sang mga himata sa mga person na deprived of liberty nga yara nahurong dira sa may Iloilo District Jail. Chief Inspector Beltran, sir, thank you so much for your time. Maayong hapon gid sa imo. Yes sir. Damo man sir nga salamat sa inyong nga tayong maginhatag sa amon sa Bombo Radio Philippines sir. Ginatagan gid ninyo tay mga aton nga BGMP man pamunuan sang BGMP nga makapathag sa sini nga mga issues kag para may paabot man sa mga dalaw naton kung ano ang pagsulundan kay bago ini sir. Hambal ko gani ginaayo ko sa aton mga PDL, pasensya kamo kay bago ni siya. Hindi na siya pareho sang unang naton nga visiting. So bago ni siya, bago nga patakaran, bago nga pagsulundan, madamo ni siya gid nga aberya although may mga pagsulundan kita bago ni siya may maabot gid nga aberya. Pero ginapangitaan gid naton sang solusyon para sa sunod maayos na naton ang aton nga sistema. Thank you, good sir, again. Sige, once again, good afternoon, Chief Inspector Beltran. There you have it, si Jail Chief Inspector Denver Beltran, ang warden sa Iloilo District Jail. So, may ginpadlakan
ginako ina ni Chief Inspector Beltran. Ang purpose, no, is to de-escalate the situation kay may nag-inaway kuno previously or the other day. Sa aton sino makabumbuti para nga hindi na init pang sitwasyon, basi kung magkitaay sila to sagwa kag bagya, binumbanay sila da, kuti dako pa nga problema. Sugin patahaw ang sitwasyon sa aton sini nga mga kabombo. Next is ang pagkaon. Ti pagsulod pa lang dira ni Chief Inspector Beltran sa aton sini mga kabombo, problema na nga daan dira ang ginbusla niya. Kagang problema, ang issue, amo man ang kakulang sa pagkaon. Pero ambal ni Chief Inspector Beltran, sila niya nadala na ni sa sangguniang panlalawigan, nabalaan naman isang local government, sang Bureau of Jail Management and Penology, but why kami may mahimo? Kay amo man gyapon ang amon siniya budget. 70 pesos per person deprived of liberty sa sulod si isa kadlaw. 3 meals. Ti paiguiguon lang sila nila. Apisar nga ti, daw halos tanan naman iyang mga nagapanguna sini nga balaklon subong nagtaas, nagmahal. Pero ang budget iya para sa aton sini nga mga person deprived of liberty, 70 pesos lang yapon sa aton sini nga mga kabumbo. Hindi pa ina per meal kundi per day. Ti ginawa man lang sinadra nila ka paigo-igo. No? Ti ginatingwaan man sang warden dira nga mangin maayo ang pagsinarayo sang aton sino mga person deprived of liberty, but kung ang pundo sang gobyerno amo lang sinayati alang-alang pangutangan na karon ni Chief Inspector Beltran para nga magnamit sudan yun ha, di ba? Kagti may mga paduhol man, no? Balikan ta ng paduhol karon. Next issue, amo iya ang pagpati kuno sa mga high-profile inmates. Do mo rin kuno ginapatihan dira sa mga jail guards or mga jail officer rather. Kag ang mga pigado kuno do way ginasapak. Tiging klaro man ni Chief Inspector Beltran nga way sila isang pinilian. Alalangay ang paglantaw nila sa tanan sini iya nga mga person deprived of liberty. Reklamo na ang parti sa dalaw. Tigin eksplikar man ni Chief Inspector Beltran nga mayara sa panibago nga pagsulundan sa karon nga ginapa-implementar ang Bureau of Jail Management and Penology para iya sa dalaw kay ti naintindihan man karon sa aton sini motoridad nga mamingaw man mo kundi ikabi pagsibaw-sibawon sang imo sini nga himata dira. Ting ginapanugutan ko no nga direct family member lang, nanay, tatay, asawa, bata, utod. Kag nagakadapat nga kumplito sa bakuna. Batok sa COVID. Kag ang kumplito sa bakuna, ang ginapangayo lang nga niya sa BJMP or sa Iloilo District Jail, at least 1 booster shot. Pero kadamo abi kuno iya sang mga nagadalaw dira nga kumplito sila sa primary and secondary dose, but wala sila sang booster shot. So hindi man niya marisgo karon ni Warden Beltran. Kay kung irisgo yan kag mapamatud-an or may infection abi nga maglapta dira sang COVID kag matukiban niya bangod sa ginhalugan pagid ni Beltran ang dalaw regulations, ti sa iya naman ni karon mabalik. Magluwas nga mabalikan siya. Kwao naman ang kay gayunan nga mayara sang face-to-face dalaw dira. Isa pagid sa mga concern, amo iya ang paduhol. Ti ang pagpaduhol sini dapat inspeksyonon ini sa atubang mismo sang nagdala dira. Kay ginalikawan man niya sang BJMP na nga ni Warden Beltran nga basi lang karon ni sige bilin na dali karon na namon inspeksyonon, tapos pag inspeksyon to may natukiban bi karon nga kontrabando dati basi mambal karon niya ang himata to nga niya gimbutang-butang nyo lang da.
kag malawig ang paghusisa sa mga paduhol. That is why nga kung may ara sang regulasyon or may ginbutang iya nga tsimpo, oras sang paduhol, sundon lang naton sa mga himata sa mga PDL. Kag hambalan man sa mga PDL ang ilang sinima himata. Para nga matagan sa nagakigo man nga oras kay karon base kung ang 30 minutes nga allotted sa isa iya ka dalaw para nga magkigistorya sa iya sining himata. Sa frisking pa lang maubos na yang 15 minutos or 10 minutos, 20 minutos na lang duwa istoryanan nyo. Sa illegal nga droga kag kontrabando, ti klaro man tong hambal ni Warden Beltran, sinya wala ko na yung ginatolerate kag hindi ako sinagusto. Ti sa liga naton inang statement sang Warden sang Iloilo District Jail. Kagin pangabay niya man ina sa mga person deprived of liberty dira sa nanganga tanan niya nga mga problema sarang nga may istoryahan kang pangitaan sang solusyon, hindi lang siya gusto nga may maglapta dira nga illegal nga droga. Ti si Warden Beltran sunod man lang sa mga pagsulundan sa Bureau of Jail Management and Penology. Kag hindi man sa ti sa mga kabumbo naton dira nga yara sa sulod na hunong sa nanga sa Iloilo District Jail. Pinsaran nyo lang permi nga ti ginatawag ka mo nga person deprived of liberty. But silingon nga ti sa aton sinima kabumbo limitado kag hindi nga tanan ninyo nga gusto inyo sinimakwa. Sa aton sinima kabumbo. Tinagapasalig man diri sang investigasyon na tuhoy sa mga reklamo sang mga person deprived of liberty kag lauman ninyo nga paimbestigaran ina dira ni Warden Beltran para nga matagan man sa solusyon inyo sini nga mga problema. Oras naton sa Bombo Radio Iloilo Philippine Standard Time, 33 minutos na nakaligad sa takna nga launa. Pagbalik ta ang Iloilo City Police Office magatutok karon sa pagpasigurado sang seguridad sa mga bisita sa palabuton siniya nga Dinagyang Festival 2023. Tidua kadlaw matambong ini nga mga foreign dignitaries diri. Sabado Kasadyan Festival and the Dinagyang Ati-Ati Tribes Competition among highlight sang Dinagyang Celebration 2023 kag face-to-face ini. Lakip na sina diri banwa dugang ang mga balita kag impormasyon karon may kantanan sa natabo nga insidente. May nalapakan kuno sang bakho sa may distrito sa Mandurriao. Ini kay iban pang mga balita balikan ta sa dili lamang madugay pagkatapos ang pila ka importante nga mga panumdumang. Conserve water. Ang tubig bugay sa aton sang Diyos, gani gamitan natin ini sang husto kag hindi pag-usikan. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man, kung nagahugas sang pinggana. Unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nya kalaha kag kaldero. Isirado ang gripo samtang ginahabunan ng pinggan kag auman kung nagapaligo. Isirado man ang gripo samtang nagatoothbrush kag nagapang-shave. Hindi pagpabayaan ni nagatinubod ang gripo samtang nagapanghugas ng kamot o kung nagapanghilamos. Likawan ang sobra-sobra nga pag-flush sa inodoro. Gamitan liwat ang hinugasan o kung pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos ng inodoro. Paglabas ang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma, magpamunyag lamang kung wala na sang init. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kung leak sa gripo. I-report sa Water District kung mera sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Mas maayo man nga magpangayo sang bulig sa mga profesional. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors.
Suno kay Yuk Chul Kwon sang Future Science Research Center sa Republic of Korea kag lead author sang pagtuon ang hair loss sa mahimo nga tuga sang air pollution. Sa nasabit nga pagtuon ang particulate matter o konang particle pollution ang makatuga sang health risk kag nagapanubo sang protein level nga importante sa hair growth. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ilang nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ng bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayelo ang supa tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Gani importante gid ang good personal hygiene kag himuon ini nga priority. Yari mga proper hygiene practices nga dapat mohimuon agud malikawan ang nagkalailain nga sahi sa balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang sesame o kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kag native ini sa tropical areas sa Asia, Africa kag South America. Ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ini sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang antioxidant sa sesame oil ang nagabuhin man sang amount sang sugar sa imong dugo. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Apang hambal sa isa ka health expert, dali lang kay ang panit maayo man. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potassium amo ang nagabulig para matigayon ang chemical reactions lakip na ang reactions nga ginagamit sa metabolism kag nagabulig sa cells nga mag-generate sang mga puslanon nga enerhiya gikan sa pagkaon nga imo ginakaon. Ang potato skin naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Pilo Philippine Standard Time 39 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Balik diri sa pagpangalagad sang Bombo anay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa kay Bombo Chari Sumagpao. I-check tato niya sining report kay ang Iloilo City Police Office na mayara sang dedicated unit nga tutok sa seguridad sang mga foreign dignitaries kag mga VIP, no, mga visitor sang syudad sang Iloilo nga magatambong sa Dinagyang Festival 2023. Sa aton sinikaron iya nga mga kabombo kun mga ambasador estudyanta, tracing na bilog to. Magluwasin nati ginalauman pa nga hindi nga ginalauman labing una nga nagkonfirmar nga magatambong waisang liwan si First Lady Lisa Araneta Marcos. Most probably dalaya sini ang mga kabataan niya, no? Sa aton sini mga kabombo kag basi ko makahingagaw maupod man si Presidenta Bongbong Marcos I-check tabla si Bombo Chari Sumagpao sa iya sining follow-up report. Sa report, please come in.
gina-finalize na subong sa nga Iloilo City Police Office Bombochamp ang ila sini nga security preparations para sa nagahilapit nga dinagyang festival kag subong mas ginapahugot pagid bangod sa nga mga manug-abot nga mga foreign dignitaries nga 13 tanan ni kabilog nga mga ambassador amo ang magabisita sa syudad sang Iloilo para mag-celebrar man kaupod naton sa nga dinagyang festival 2023. Sa interview sang Bombo Radio diri kay Police Lieutenant Colonel Rene Obregon Jr., ang Chief sa Operations and Management Unit ng Iloilo City Police Office, iya ginpahayag nga ti gina-finalize na ang tanan nga koordinasyon kung sa diin preparado na ang tanan nga task groups kag task units kag ang tanan nga kabuuan sang ila sini nga security group nga humalin sa may regional command, sa may regional headquarters, may ara na sang augmentation nga mag-aabot. So ang ila sini nga final conference pagahiwaton sa masunod nga semana kaupod man ang mga miyembro sang Iloilo Festival Foundation Incorporated kag sila ang maga-provide sa nga appropriate nga security coverage sa tanan nga mga bisita kag tumalambong. Dugang pagid ni Lieutenant Colonel Obregon nga mas iga-intensify kag iga-enhance ang seguridad subong nga ti maabot ang 13 tanan ka mga ambassadors. Kung sabihin may ara gid sa nga close-in nga task group o na task unit para sa seguridad kag may ara man sa nga task unit nga yara magabantay sa palibot sining mga ambassadors. So ang tanan nga station commanders Bombochamp amat-amat na sa ila sini nga security enhancement. Kay kun sa diin may ara sa nga mga side events pagid magluwas sa mga main events nga magatabo no sa may dinagyang festival. So gamat-amat na details ang ila sini nga mga PNP personnel kag kinahanglan gid diri nga daan sa nga police deployment. So maga-expect na next week ang aton sini nga mga pumuluyo, ang aton nga mga kabombo nga damo na sa nga mga checkpoints nga maagyan ang mga Ilonggo sa pag-umpisa na sa nga opening salvo sang dinagyang festival kag damo-damo naman sa nga control checkpoints nga igapatuman sa masunod nga semana. So yari bala pamatian ang interview sang Bombo Radio kay Police Lieutenant Colonel Rene Obregon. Ari na kami ma'am sa phase kung sa diin ginapa-finalize na namon ang tanan nga mga coordinations and we have already identified ang tanan nga mga site task group kag task units. Kung magsiling kita bilang task group, kabuuan sang aton nga security group, to include ang regional command and other units nga tawag naton nga national operating support units nga alada sa regional office 6. Kami diri sa ma'am, kami sa sa kay Sir Francisco Batiles. Ma'am, ang amon nga status isa wait na lang kami sa final coordinating conference namon gina-schedule namon sa next week together with the media interview sa IFFI kami man nga mga members sa security group. Actually bago lang kami attend ma'am sang meeting sang dinagyang kagang aton nga Iloilo Festival sa Foundation Incorporated or IFFI. So iron out ito ang tanan ng mga concerns, ang mga details ng ila activity para sa amon sa security, ma-provide namon sa appropriate coverage to include ang atong mga maabot ng mga VIP sa mga ambassador, senador, kag ang other pa nga magkadto to witness kag experience ang dinagyang 2023. Okay. Sir, ang kay ti syempre amuning latest no, may maabot nga mga siyam ka mga ambassadors ni may pag-intensify pagid or mas may gin pag-enhance pagid ni sa security preparations naton. Yes ma'am, starting sa mga nagdiligag ginadlaw ga set up na si Sir Batiles ang aton pag prepare sa pag-warning sa mga station commanders ang mga amat-amat na sa security enhancement upod inada ang pag-detail sa mga activities nga pag-iwaton prior sa aton nga main event. Igamo kita bilang mga dinagyang side events nga hype sa aton nga activity diri sa Iloilo City.
sa Dinagyang 2023. So by next week may mga makita na kamo nga mga establishment sa mga checkpoints sa aton mga border control, and then pag-abot ang aton nga mga augmentation coming from na regional office 6 nga i-provide nila sa augmentation sa ICPO sa security forces. Ma-set up na sa ang mga concerning sa mga VIPs naton, kita dedicated nga task units nga mag-provide sa security ang aton nga task units sa close-in, and the rest of the task units nga ma-provide sa mga venue kung diin sila makadto. And then to include na ang kanya sectors naton diri sa Dinagyang, we have 12 sectors. Ang first 6 ara sa proper ang gakover sa atong judging areas, ang 4 atong judging areas, ang atong Freedom, Capitol, ang Exxon na Ledesma, kag ang diri sa may Mapa Rizal, kaya nag-atras kita gamay kay Tupigway sa ato nga central market nga gina-develop. Okay, sir, may ara gid niya sa nga team o kon na grupo nga itukod gid nga para specifically lang gid sa security sang siyam sini ka mga ambassadors. Yes, ma'am, we have a standard protocol nga gina-provide not only sa sini nga manung-abot kay sa mga previous naton nga mga bisita, protocol na ginasunod sa pag-provide ng security. May mga specifics ina nga mga number of patrol units or may ara sa mga specific nga nga patrol or police security nga nagakompose sa isa ka security package nga tawag natin. Okay, sir, all in all, pila tanan ka personnel ang iga-deploy para sa Dinagyang? Upod na lang ning augmentation halin sa regional headquarters? Siguro ma'am, double or triple sa amon nga strength diri sa Iloilo City. Hindi ko pa matag mo ang total number kay may mga nagadugang pa, and we are gina-back up kami sa mga force multiplier naton sa mga madamo mama, kung ano itong deploy natin sa 2020, almost may nagdugang sa aton, naglapad ang aton mga areas sa mga nagdugang itang activities, and we are thankful sa Regional Command sa kay RD Francisco for giving us the requested na mga augmentation. Okay. So hopefully ma'am, ang talan ng mga areas initially na take up naman sa mga meeting naman sa security group. Provide na naman ma'am, to include ang mga actors naton, and to include na naman mga specific sa aton ng mga VIPs. Okay, sir, mga pila tanan gani sa liwat ang personnel sang ICPO naton? Around 700 kami ma'am. 700 ako. Plus ang aton pa nga mga augmentation. So hindi ko mamatag mo ang exact number gid. Pero almost sa nga needs naton sa mga areas, pasalamat kita sa Regional Command nga natagaan kita sa ang appropriate, and we are now i-divide na namon sila mag-abot sila ang aton augmentation, and sa subong masako ng aton City Police Office sa mga meetings and mga initial activities, just like buwas, may ara kita first Dinagyang duatlon. So we have already conducted our security meeting kagapon to deploy sang personnel sang ICPO sa mga units ng ICPO, just like a mobile force naton, ang aton mga patrol unit, ang aton nga intelligence unit, ang aton nga traffic, and ang aton nga stations na affected or nakakover sa inang activity. First, Dinagyang duatlon kita mambuwas sa 6 to 10, and hopefully mag-ayo ang simpo para madayon, and then may mga daily activities man nagdamo ang side events naton, and hopefully mga concern naton and mga do's and don'ts sa masunod sa aton yung mga magakadto sa Dinagyang 2023, and buligan naton nga maging mataway kag maging successful in honor of our Santo Niño. Ang aton nga tema sa Dinagyang 2023 sa pasasalamat sa kay Santo Niño.
Nabatian sang aton nga mga kabombo si Police Lieutenant Colonel Rene Obregon, ang Chief sang Operations and Management Unit sang Iloilo City Police Office, Bombochamp. So 13 ni tanan sa subong ang kumpirmado na nga mga foreign dignitaries o kon mga ambassadors nga naga-confirm sang ila ng attendance nga ti ma-celebrate sila upod sa mga Ilonggo sang nagahilapit nga Dinagyang Festival, Bombochamp. Kung sa diin ini nga 13 ka mga diplomats kung matandaan sa aton nga mga kabombo, halin ini pa sila sa embassy sa Republic of Panama, may ara halin sa Republic of Indonesia, may halin sa embassy sa Bangladesh, may ara halin sa Thailand, may halin sa Nigerian embassy, may halin sa embahada sa Norway, sa Romania, sa Japan, sa Poland, sa Hungary, sa Sri Lanka, kag sang Estados Unidos, Bombochamp. So ang mga major event ni mag-aumpisa Bombochamp no sa Enero 13 ang opening salvo na sa Dinagyang Festival, ti ang Miss Iloilo 2023 sa January 18 naman. Ang food festival sang Dinagyang halin sa January 19 to 22, amuman ang flavial procession sang aton ni nga Santo Niño sa January 20, ang kasadyahan sa Kabanwahanan, ang Grand Religious Sadsad, kag ang illumination kag float parade nga daan sa January 21, kag sa January 22 ang Dinagyang sa Barangay Tribes competition, kag di syempre ang highlights na. So nagapreparar diri ang Iloilo City Police Office nga daan ngati sa 700 nila ka police personnel subong sa may City Police Office, ina magadoble o kon magatriple Bombochamp. Siyempre may augmentation man halin sa regional headquarters, plus pagid ang mga force multipliers nga magabulig pa diri sa ila. So sa 13 tanan niya ka mga ambassadors, ginasiguro nila ang seguridad paagi sa may dedicated gid nga task unit diri para sa ila, kung sa diin may ara sa task unit nga ara gid lapit sa 13 sini ka mga ambassadors, kag may ara sang task unit naman nga ara lang sa palibot sa area sang sining mga ambassadors nagalantaw kag naga-secure sang ila seguridad sa isa ka specific nga area. All right. Ini si Bombo Chari Galia Tumagpao para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Iloilo, Basta Radyo. Bombo. Salamat gid Bombo Chari Sumagpao sa imo siniyang follow-up report. So, kooperasyon na lang sang mga pumuluyo kag subong man mga local tourist, mga bisita naton diri ang aton sini nga ginahingyo agud nga maka-enjoy kita sang husto this coming Dinagyang Festival 2023. Ingagaon ko na lang ang balita ni Bombo Angel Tan. May kantanan sa sining natabo sa distrito sa Mandurriao na lapakan kuno ni isang bakho ang isa ka persona. Kag kumusta na ni sumong iya sining sitwasyon? Kag tingwaan taman karon basi kumaplastar taman diri dasig lang ang pagpangransak man nga na record sa may distrito sang Lapaso. Mga pagkaon to kag kwarta man nakuha sang kawatan. Standby diri man sa aton sining pagpalayag sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Damo sang nagapalabot diri sang mensahe sa aton malabanwa, may kantanan sa do hindi pa sila maka-get over sa sitwasyon ni Mr. Juanito Jose Rimulya III kag sa kay DOJ Secretary Boying Rimulya ngati nagpanindugan nga way gid iya sang kailabtanan kag hindi magpasilabot. Pero days after or makabing naman na mga isa ka bulan guro matapos nga ginaristo to si Juanito Rimulya III. Ti kakasman as PDEA chief si ang malawig ng PDEA chief under pa sa kay President Duterte. No, kinakasto si former PDEA chief Wilkins Villanueva. Ang chief sang NCRPO sang PDEA kakasman by command responsibility bangod ang chief sang Southern Police Office or Southern District Office sang PDEA sa aton sining mga kabombo na maibas to sa sulod mismo sa ila sining opisina. Makaroni salad nga binutangan sang Ladies Choice Mayonnaise. Momo Angel sa report, please come in. Base sa information kag confirmation nga nakuha ta Bombochamp,
nga nagikan sa panay response team kag kapulisan nga nagaresponde sa area, patay ang isa ka pahinante sa nga naatrasan kag nalapakan sa nga bakho sa distrito sang Mandurriao. Sa interview sa Bombo Radio kay Mr. Robert Atadero nga naga-operate kag driver man sang bakho kag kaupdanan sa obra sang lalaki nga ti naatrasan in siya kag ginapahayag nga ti mahimo wala na talupangdan sang driver ang pahinante kag ang pahinante mismo base according to Mr. Atadero nawili in siya sang penya sa driver nga mag-atras. So upo pa sayon sa upod sang pahinante nga nalapakan amo ini ang natabo mga kabombo undergoing ang construction sang drainage sa may Guzman Street sa may distrito sa Mandurriao. Nagasenyas ining pahinante nga mag-atras ang bako agud ahakwaton o kung ilip sang bako ang mga kabilya nga ting ginporma nila ini agud nga ting isulod sa may drainage yang ginaobra. Samtang nagasenyas ang pahinante nga maatras ang bako suno kay Atadero mahimo nga wala ini natarupangdan sang nagasenyas so kung ang pahinante nga lapit na sa iya kung pakadto na sa iya mismo ang backhoe kag ang driver amo man ay man nakakita nga tuman na kalapit ang pahinante nga nagasenyas. Bali ang may upod man sa likod ang pahinante nga nagasenyas man Bombo Champ. Siya ini ang nagsinggit nga naipit na ang iya kaupdanan kag na-alerto ang driver. Apang Bombo Champ sa pag-atras ang backhoe kag sa nabalaan sang driver ang natabo diri ging atrasan tagid pabalik sang uko naga move forward pagid ang backhoe kumbaga duging halin niya sa lawas ang naitik na pahinante ang karito. Sa pagkaitik Bombo Champ sa panaysayon man sa aton lower body sang pahinante ang tidon na atrasan sang backhoe kag agud niya ti makahalin ang motor Bombo Champ makahalin ang backhoe nga tinggi at ding naga-move ang driver, ding kwarpas ang driver, ang bako ding move pa palayo sa atrasan. Wala man nagpalagyo ang driver totally Bombo Champ kaya sa pagkamatuod ding part pa niya ang bako nga ding maneho niya sa kilid kag amo ang pagsungka sa kapulisan. Yari aton pamatian ang nangin pahayag ni Mr. Robert Atadero sang aton ma-interview. Sa amon nga ginaobra na kwan sang amon nga bako yang pahinante kay ara sa likod way matalipangdan. Di way man makwan nya pahinante siguro nga maatras pa ti amo to na sangit ya na iptan nya gid. Oo, sa ti ano sir ang sitwasyon sang pahinante dito sa sir? Indala man to nila sa ospital ti ambot kay nagkuan man nya purma namon nga patay naman kuno. Patay na kuno sir? Oo. Sa base sir sa information na kuha mo sir, ano sir ang injury sir nga na kanya? Sa iyagit nga kwan sa hawak ya padalom gid sa tilya. O to na dito sa naigo gid ka karito. Oo. Bali sir sa imo nga istorya nga nakuha man sa mga kaupdanan nimo sir, nagpalagyo ang driver o ang naga-operate sir? Way man sa nagpalagyo kin nagpadakop man sa pulis dire, nagiulat man sa pulis. Kagin pahiga pa man ang amon equipment kag isa na gupod sa pulis. Amo lang na mamakan na kon ma'am kay way na kon ditayon mo naka. Bali sir, so far sir ang upod ninyo nga ni sir, lalaki man ni siya? Lalaki na ma'am. Ano ni sir ya katungdanan gid sir sa ginaobra ninyo? Pahinante sa amon nga bako. Bali gaupod man siya sa naga-operate sang bako? Oo, sige na ang kung may mga salakyan ga traffic. Bali siya ang nagakwan sir, nagapaypay kung nagagaman sa traffic? Oo, sige na ang sinyas kung may kwan blas ang bako na mag-operasyon. Kilala mo sir? Kilala ko man na ma'am, ang iya lang hayo ay taga-ahoy man na. Ako taga-ahoy man. Lain lang kami barangay, taga-Badyangan na sa bla. Tayo naman sa kuno amo tong pagkapurma namon, ay nag-text naman sa amon nga patay man kuno singiya. Sige lifting niya ka yang kakabilyada namon ihulog tayo sa amon buho bla. Di sige nagasin niya sa likod. Di amo tong na gapatras haway siguro ka kwan talipag nga lapit ng bako sa iya amo to na iptan say. Kay sige nagasin niya sa amon nga mga traffic di mo magikuan ka mga salakyan mo pa sinya sula pahiga daw ay mga kwan niya bakos sulod. Bali sir ang pahinante amo ang way nakatalupangod yang bako paatras na? Ang pahinante ko ang way katalipangod man ay kagdason niya driver way magatalipangod nga aragid sa nagsintro sa akong kakarito. Ito nga nalabot sa pag-atras
Bombo Champ, nabatean sa aton mga kabombo ang panaysayon ni Mr. Robert Atadero. Ang actually driver man ini siya sang bako ang to Bombo Champ. Driver siya sang bako pero hindi amo yan to yung bako. Lain ang supposedly Bombo Champ, amo to nga bako ang driver niya sa subong adlaw apang na-assign ini siya sa lain nga operation kung kabahin sa operation nila. Kung amo tong driver nga naka-atras, amo to ang nagtungka sa otoridad akong sa kapulisan natin Bombo Champ. Alright. Now, gusto ko mabalaan, anong tsura sa bako ni man? May guma siya o kung roller type niyang iyang kariton? Mo na siya Yes, Bombo Champ. Guma, ruida, no? Ruida ni siya, Bombo Angel, no? Hindi siya roller type, no? Yes, Bombo Champ, ang karito lang mismo sang backhoe. Ito na, double tire? Double tire, no? Ti limited man ang vision mo sa likod nga daano sa aton sini nga mga kabumbo sus Maria kagusip po tigin mawian gid sang kabuhi makaluluoy man ining biktima Hindi na to sila subong ara sa ospital Bombo Angel. Actually, Bombo Champ, nila yung nag-responder ang Panay Response Team, ang team nila, agud niya lang tawon-tan ang sitwasyon na pang nagtawag kita sa ila na mangkot kung ano ang sitwasyon sa ining biktima. Ug sila mismo nagambal nga ang kapulisan nagambal nga didto pa lang sa area wala na nahingabutan sang team agud niya ihatagan tan isang first aid ining biktima nga naatrasan sa bako Bombo Champ. All right, sige. Ini si Bombo Angel Pichiliertan para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta radyo, Bombo! Salamat kita Bombo Angel Tan. Pero kung may safety officer ni sila, pwede matabo, bro nga mo sining nga sitwasyon. Tikoy kung magpa-atras ka sang bakho, kag kung eksperyensyado ka na iyang pahinanti, abi, hindi ka mamagtiners likod mo, dire kaya ng piskilid nga makita kablasang operator ka bakhoaw. Galing ka kung isa mo na ang balilablang ang disgrasya, hindi mo mamapulong. Pero ti kaluluoy ito na, ipit gid ang lower part sa iya sining lawas, sus Maria kagusip. Ti pagsinggit, guro nga, oy, naipit! Kaya mo to'y yaman guro mong bumili, no? Gin abante, agiti. Nagsinggit na to isa ka pahinanti nga naipit po. Sus, Maria kagusip po. Do mangilo, bisan do paminsaron mo lang, no? Anyway, halong gid sa mga kabumbo na to, mga construction workers, doble halong gid kamo. Sa mga kontraktor dira, puro butang-butang man kamo safety officer. Araw-araw man kamo. Grabe na nga pagkinot inyo ang pangunyadi. 2 minutos sa India, 4 minutos na nakaligad sa takna sining alas 2 sa aton sining pagpangalagad lapaw nakikita sa latid. Standby na kamo sa kapon lamang program, kapo naman sa kay Tita Regine. Si Momot Shama Blanco Hover gabilin sa imo sa manay nga hapon. May God bless us all. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio, Bumbo! Hatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang suno sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Ang cabbage o kun repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Dapat lang ara ini bangod sa sustansya nga dala sini sa ikaayong lawas. Suno kay Vanessa Voltolina, renal dietitian sa Fresenius Medical Care North America, yari ang mga benepisyo sang repolyo. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang sulfur-containing compound nga sulforaphane ang nagahatag sang pait nga sabor sa repolyo, amo man ang nagahatag diri sang cancer-fighting power. Ang sulforaphane nagapugong sang progression sang cancer cells.
Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butang iman sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag, enjoy! Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Pirmi kabala nagapanguyab, ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom, kag kun kaisa mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto, amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab, sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis, kag liver failure. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sina kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu ang makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu ang mahira sang tuman ka marubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu ang nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, gani ang ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume, kag quality. Nakasimba ka na bala sa Miagaw Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagaw Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagaw Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim, kag Chinese traditions. Ang Miagaw Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Nagapangita kabala sang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Awards. Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas sini, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbuli, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasulod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Pilion nga maggamit sang electric fan sa baylo nga aircon. Dapat organisado ang sulod sang ref kag buksan lamang ini kung kinahanglan. Limpyuhan sang masami ang mga appliances, agud mapreserba ang kapasidad sini.
Husloon sa saksakan ang mga appliances nga wala ginagamit amuman ang mga gadgets pagkatapos nga mag-charge kag full battery na. Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo, bangod ang sigarilyo nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung yara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Masami bala nga nagabiring ang imo tiil? Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung naga-cramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay Good afternoon sa inyo tanan mga kabombo. A happy weekend. Beautiful Saturday afternoon, the 7th of January 2023. Ini si Tita Regine. Welcome sa kahapon lamang program. Supposedly, today, mag-interview kita sa aton nga winner. But, sad to say, daw wala gid ka respond si Breeze sang Barotac. Well, actually, no, isa ini siya ka seafarer. And we have been calling his attention on air. And at the same time, nag-email ako sa iya. But so far, why gid siya naka-reply sa aton. So probably basi isako gid siya or wala siya sa signal, no? Kundiin man siya subong nga bahin sang kalibutan basi ara sa lawod nga wala na makatuki, super busy gid, wala na nakatuki isang iya nga email. But anyhow, bisan wa kita sang interviewon sa sini nga hapon, but we have beautiful stories in stored para sa inyo. Amo lang na galing, no, na forfeit gid ni Breeze ang iya nga 1,000 pesos nga cash kay hindi naton siya ma-interview. But anyway, I am sure makibuti na siya if ever kung matuki ang iya email kag makita iya to. Ay nako, sayang. Well anyway, so sa nga hapon, mag-a-announce ita sa aton nga winner, last part sa aton nga program. And kabay ha, tanan ka mo din nga nagpadala sa inyong mga istorya kag nabasa naton sa ini nga semana. Hold on, kag tutok gid basi imula nga ngalan ang aton nga malawagan bilang aton nga lucky winner para sa siningang semana. Mag-interview ako sa imo next Saturday. So good luck gid sa inyo. For the meantime, remind lang ko sa inyo nga mga istorya, ang something very significant nga natabo sa inyo. Nasulat nyo na? Kung nasulat nyo na, email na lang sa bombo_iloilo@bomboradio.info or ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Good afternoon and welcome. There is a KLP. Kaupo ninyo si Tita Regine and I have one song. Very beautiful song nga i-share sa inyo. Pambukas na kalingawan naton sa sininga palatuntunan kahapon lamang. Nagikan sa Bombo Music Festival from Adrian Vicencio. Kiss Broken Hearts. Goodbye. Good afternoon. I thought you will forever be the brightest star for me, and I promise I will stay.
in love with you till the end. The times change to turn the rims, falling apart, gone somewhere. I have loved you more than I could. Baby, letting go deeply hurt. Is this goodbye? I hate to say. Be back in his arms. Forget me. As my life goes on, I know I will love someone new someday. I have loved you, needed you, but never made you stay. Loving too much hurts too much. The pain is here in setting free. Is this goodbye? I hate to say. Be back in his arms. Forget me. As my life goes on, I know I will love someone new someday. Kiss broken hearts goodbye. All flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just kiss broken hearts goodbye. Goodbye. Is this goodbye? I hate to say. Be back in his arms. Forget me. As my life goes on, I know I will love someone new someday, somewhere. Kiss Broken Hearts goodbye and say hello to something very positive, something very welcoming. Well, anyway, ang ating oras 18 minutes after 2 o'clock. Ka-open ninyo si Tita Regine on Saturday. Since why kita sa interviewon, mabasa kita sa mga istorya. Kag-ari na ang 10th story ni Miss G. Pasensya ka gid, Miss G. Yes, you are right and I was wrong. Nauna ko basang imo 11th story. Super sorry gid. But anyway, I just hope okay lang. Ari ang imong 10th story basahon naton sa sining hapon. Dear Tita Regine. Hello, Tita Regine. Maayong hapon sa inyo tanan, lalo na sa imo, sa mga katapos ng bombo, kag mga KLP listeners, lovers. Wala na ako nakapadala letter, kay nag-super busy ako sa past few months. Kag twice or thrice a week na lang kapamati isang KLP. Lolo Dench's stories always make my day. Haha.
Iya, gidya favorite ko permi pamatian. Bale, ang i-share ko subong tita ang about sa friend ko nga na in love kag nakipagrelasyon sa isa ka member sang LGBT. Ang friend ko nga ini tita, sang una straight ini siya kag damo man na boyfriend. Nakibot gid ako sang nag-share siya sa akon nga ang iya nga current partner isa ka bisexual or lesbian tita. Well, at first, medyo disappointed ako, pero instead nga i-judge siya or i-kondenara siya dayon, ginpamatian ko anay siya. Pero wala ko man kintolerate, tita. Kay I know, sala ang ila relasyon, kag wala nagakadapat. Ang friend ko nga ini may itsura, kag wala man siya gintunto sa mga nangin nobyo niya sang una, pero ang bot, kun nga sa babae naman siya nakipagrelasyon. Sa nagadugay ng ilang relasyon, tita, nagakontemplate na siya, kag wala peace of mind. Damo na questions, kag doubts, kun bala, padayuno niya pa, or unta to na. Tungod siguro, nagaka-guilty na siya, kay balaan niya, ara siya sa sala nga relasyon. Sa mga nagapamati gali nga LGBT, hindi ko intention nga mang-offend or what, this is just my opinion. Hambal ni Miss G. So, badayon tita, bilang friend niya, since wala ako ginatolerate ang amoy na ang klase sa relasyon, I told her nga it's better to stop samtang early pa, kay mas gadugay, mas gabudlay. I know she'll never be genuinely happy kung wala siya peace of mind. Permi na siya nagahibi, kag nasakitan, tungod sa ginsudlan niya ang relasyon. Tita, inabala nga, hindi niya gusto i-let go. Pero hindi niya man makip ang tawo nga na, ang partner niya. Tungod, hindi sila pwede. Kumbaga ang ila relasyon, daw sugal nga wala pagdaog. Kapila niya naman breakan ang partner niya, tita. Pero every time makipag-break siya, nagapakitluoy ang partner niya. Nga hindi siya pagbayaan, kaya hindi niya kaya. So, ang friend ko nga ni, sige man hold on, kay aside nga love niya gid, naluoy man siya. It happened several times, tita. Hasta siguro, nga daw nasanay na ang partner niya, nga permi niya na breakan, kagbalikan, plus pasakitan. Fast forward, tita, sa last niya nga pakipag-break sa iya nga partner, nagpasugot na ini. Bale, amo na to ang final niya nga pag-let go. Tita, naluoy gid ako sa friend ko kay she was in pain. Kag I know, tama kabudlay sa part niya ang i-let go ang tawo nga palangga niya. Pero happy man ako kay tama man ang desisyon niya. Di bali na masakitan siya kay mahil man lang na siya someday kaysa mag-hold on sa relasyon nga wala nagakadapat kag wala siya peace of mind. Sa subong tita, ara pa siya sa moving on na stage kag healing process. So hasta na lang diri tita. Salamat sa pagbasa. Halong kagid always. God bless you and your family. Best regards, Miss G. Well, Miss G, again, sorry ha, naunang 11th story, isang sa 10th story. But anyway, thank you, Gid, for sharing this one. There is ato na, I'm sure, we have a lot of members ng LGBT community nga maka-relate sa siningang stories ng iyong mga friend. And we know nga hindi basta-basta ang gina-go through sa iyong mga friend. And it is good that you are there para nga mag-comfort sa iya. But I just hope, no, nga whatever it is that she is going through and whatever decision nga iya nga come up with, iya na yan mismo, no? That decision nga iya nga ginapanindugan of letting go and even if it pained her, but
it's her decision. And I just hope nga hindi because nga pressured siya and at the same time dictated by some people, but I just hope no nga kung ano man nina ang iya nga gin-decide iyagid sa iyagid naghalin kag so that hindi man siya magudlayan no nga mag-heal kag mag stand by sa iyang gin-decision because hindi na siya basta-basta nga ang iya nga gina-go through hindi amo na ka-easy no nga intindihon, i-accept kay it takes a lot of processing and in entering into that kind of relationship from a relationship nga boy-girl sang una no hindi mahapos and maybe madamo siya sa mga na-discover sa iyang kaugalingon, sa iyang personalidad, sa iyang feelings. But we hope and pray that she would be strong, no? Nga malapuwasan niya ini kung anuman ang nagahatag sa iya sang uneasiness and at the same time wala siya sang peace of mind kung ano man ina no ang iya nga gina-go through kabay that she would find herself and she would truly no embrace kung ano gid man ang iya nga matuod-tuod nga balatyagon kag kung ano gid man no ang iya nga luyag nga matabo sa iya nga kabuhi. So let us pray for strength para sa iya. And you are right, this is not the right time nga i-condemn mo siya or basulon mo siya. Just be there as a friend to comfort her and to listen to her. And I guess that would be enough. So salamat gid and kabay no nga she would be able to beautifully come out of this thing and along the way kabay mas makilala gid niya ang iya nga kaugalingon. So salamat gid sa liwat Miss G for sharing with us this story of your friend. Oras ta 26 minutos makalibas ang alas 2 sa hapon sa atong pagpanumbalik. Isunod ta ining sulat ni Sweet sang Putotan. Pagkatapos ng gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Bangod sa mainit nga tiyempo, madamo ang mga tao nga nag-enjoy sa paggamit sang aircon, agud nga mabuhinan ang init nga ilang nga nabatyagan. Apang nagpaanda mang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas ng impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang kainit sang tubig ang nagapanalupsop sa painful abdominal muscle spasms. Ang pag-inom sang alabaab nga tubig naga-increase ang imong body temperature kag sang imong metabolic rate. Ini nga increase sa metabolic rate ang nagabulig sa pagtunaw sang calories nga effective gid para sa mga nagapaniwang o kon nagabuhin sang bugata. Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Suno kay Dr. Raj Dasgupta, isa ka sleep medicine expert, wala sang seryoso nga risgo ang paggamit sang electric fan apang pila ka mga tawo ang maka-eksperyensya sa mga ginakabig irritating symptoms. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Gapamalaman ini sang mata kag panit. Muscle aches, makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtaw. Nagakadapat nga ibutang ang electric fan 2 to 3 feet away. Agod nga maprotektahan kamo sa concentrated airflow. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades. Agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea.
Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos. Ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapatas sang anxiety, stress, kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan, bangod man sa pila sini ka maayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Sunod sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Sunod sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidant sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Sunod naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic ug pain-killing properties. Ang pagpain o kung pag-segregate sang basura umpisa sa panimalay, nagahimo sa imo nga isa ka responsable nga pumuluyo sa imo komunidad. Kung ikaw nagapaina sang basura sa panimalay, nagadutay na lang ang basura nga nagakanto sa mga landfill kag mas maayo ini sa mga pumuluyo kag sa palibot. Maayo man ini para sa ikayong lawas sang tanan. Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue ka green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Ang Dinagyang Festival ang isa sa mga dalagko kag world-class festivals sa Pilipinas. Ang nasambit nga festival ang ginahalad kay Senyor Santo Niño. Iniman ang nagakomemorar sang pag-abot sang Malay settlers kag ang legendary barter sang Panay Island gikan sa mga natives nga mga ginatawag Ati. Ang Dinagyang season sa Iloilo City ang ginasaulog kada Enero kag ang highlight sini amo ang Ati Tribe Competition kada ika-4. Itadri sa kahapon lamang program, ari na ang sulat ni Sweet sang Pototan. Dear Tita Regine. Good afternoon sa tanan nga taga-Bombo, kag sa tanan nga mga tagpalamati. Isang program nga ini, Tita Just Call Me Sweet, 54 years old. Halin pagbalik ko diri sa province ko, permigid nagapamati si nanay isang program mo. Abaw, doon na inspired man ako, kag doon na pukaw man ang ako nagliligad nga history. Tita, umpisahan ko, sang saysay sa umpisa. 7 months pa lang nagabusong ang nanay ko sa akon, napatay ang tatay ko, cardiac arrest. 5 kami nga mag-utod, pero ang duha, bata pa na, patay na sila. 3 na lang kami ang buhi. Bata pa na patay na sila. So halin pagpatay ni tatay, ang ginapangabuhian namon,
amo ang pagbaligya sang tabako o kung ano-ano pa para lang mairaos ni nanay ang pang-adlaw namon. Kag nagabulig man ang makatiyaan ko kag mga kamalaman. Nagdako ako sa tiyenda, didto na ang balay namon sa papag sang merkado. Paggabi, ginabutangan lang tolda sa palibot para di man kami malamigan sa gabi. Pag-aga sang kalibutan, magabiyahe naman kami sa ibang lugar, kundiin ang adlaw sang tienda. Lunes, Pasi. Martes, Pototan. Miyerkules, Banate. Huwebes, Barotac Viejo. Biyernes, Balik Pototan. Sabado, Barotac Nuevo. Paghapon tapos tiyenda, diretso kami Dueñas, kay Linggo pagkaaga. Amuin na ang adlaw-adlaw namon ni rotation, kami nga duha sang utod ko nga babae ang gaupod-upod kay nanay. Kay siya, kabalo ni siya magbaligya. Ako, taga-tunganga lang, kay bata pa ako. Ang magulang namon ni lalaki, dira lang sa mga lola namon, kung diin-diin lang para makakaon pag wala si nanay. Sa nagumpisa na ang klasiko, ako na lang ang nagaupod kay nanay kay ang duha nag-eskwela or sa nagumpisa na ang klase. Dira sila nag-estar sa mga katiyaan namon sa side ni tatay kay malapit sa tiyenda ang balay. Anytime, pag may need sila kay nanay, nagapangayo lang sila tulad ng baon na kwarta sa school or tulad ng baon na kwarta sa school. At kami ni nanay, dira lang gihapon kami sa tiyenda nagatulog. May mga upod man kami, mga kalulahan ko man, kay lingguhan sila gapuli sa ilabalay. Nag 6 years old ako, naman ang si nanay, nagtitinda man sa merkado. Single man tatlo na kami sa tolda namon. Tatlo na kami nagatulog. Naakig ang utod ko nga babae, kay naman na pa si nanay. Sus, grabe. Adlaw-adlaw, gera sila sang nobyo ni nanay. Nagaiwas na lang ang lalaki para di magulo. Mabakas man si nobyo ni nanay sa pagbaligya. Mabuot man siya sa akon. 8 years old ako, nagbakal sila sang kamalig malapit sa merkado. Didto na kami nagapuli hapon-hapon. In short, may natawag na kami nga balay, di na sa merkado. Nagbusong si nanay kag nagbata lalaki. Sang pwede na siya magbiyahe, ginbili na niya ang baby sa akon, kag ako na ang nagabantay. Sila nga duha nagbulante na, hapon-hapon nagapuli silang duha. Abi mo tita, wala pa isa ka bulan ng bata, ako na ang nagabantay. Ang gatas niya, milkmaid, sa lata, amo ina ang ginatimpla ko. Uy, halado, hindi pa man na pwede sa mga infants. Kaluyan man, nagdako man ang bata. Tapos nasundan pagid sa duwa ka bata, bali 3 na ang akong ginabantayan. Tapos sunod-sunod ang pagbata ni nanay. Sus, grabe. Ako na nag-atipan sa 3 ka bata. Mga 5 months ang agot, nagkasakit kag napatay. Duha na lang ang ginabantayan ko, babae kag lalaki. Abi mo tita, nag-eskwela pa ako elementary. Ang schedule ko sa pagsulod, Martes ang hapon, kag Biyernes ang hapon. Kisa di pa, kay kisa delay ang pag-abot ni nanay. Late na ako sa 1 p.m. na pagsulod. Absent naman Ang duha ko kautod, dito sila sa balay sang tita namon sa side ni tatay, sa pihak lang nga street. Tungod may mga handom sila nga makatapos sa pag-eskwela, dito sila nag-estar. Tapos nagkakadtulan sila sa balay kung wala sila klase. Pero di sila nagatulog dito, kay gamay lang ang kamalig. Isa ka bestita, maaga ang puli nila nanay. Nagluto ang banan niya sang monggo, kag may lupo nga lakot. Do ka nangangit gid bala kay di man ako kabalo magluto. Makakaon ako kamaayo kun aga pa sila nagapuli. Kay ang sudan namon sa gabi, amo pa ina ang sudan ko hasta sa pag-abot nila. Pag-aga, ginapaliguan ko duha ka bata, tapos magsag-ob sang tubig. Duha ka ba nga ang ginabuta ko aga kag hapon. Ang kuha ko sang tubig aga kag hapon, kay may baboy pa ako nga ginapaliguan. Ang bomba, ato pa sa pihak nga kudal. Nagalibot pa ako kay wala man kami bomba, sa tupad balay lang kami nagasag-ob. So adlaw-adlaw,
amo ina ang routine ko. Kisa ginasakit pa ako sang bana ni nanay. Siguro kisa ami kung ano na di niya gusto pero di ko na maisip. Kisa sobra kong trabaho maghapon, di ko na maisip kung ano pa ang diferensya or kulang. Halos wala na ako panahon sa paghampang sa mga tulad kong mga bata. Kaya nagahampang sila sa atubang sa balay namon. Nagatulok lang ako, kay may duha ako kabata nga ginabitbit. Kisa tita nag-intra man ako tagu-taguan, ahay. Amo, manguyod ko, kadua kabata. Ti, taya ako dayon Kaya nagasinggit man ang isa ko kaupod. Ti, paano ka magtago usang maayo? Ay, ambot, tita. Di ko gid na enjoy ang pagkabata ko. Natapos na ang school year, di ko natapos ang pag-eskwela. Grade 3 pa lang ako sadto, pagbukas ng klase, grade 4 na ako. Maayo na lang, bisan talagsa ako nagasulod sa klase, naka 75 pa ang grado ko. Ti, pasado. Nagpa-enroll ako sa baryo namon para makaiwas kay nanay. Kay gusto ko gid makatapos, bisan high school lang tita. Dito ako nag-estar sa isa ko man ka utod or katita, utod bali ni nanay. Pero kisa ginasugat kita ko sa bana ni nanay. Kay mabaligya ko no sila, ti wala mabantay sa duha ka bata. Ti nagaupod naman ako. So mga 3 ka adlaw ang absent ko. Kisa isa gid ka semana. Ti okay lang Importante, pasado. Grade 4 and 5, ato ako sa tita ko. Pag grade 6, ato ako sa teacher ko, nag-estar, malapit sa school. May mga bata man siya nga elementary man, kag may baby siya. Ang baby, amo ina ang ginabantayan ko. Pero may ina siya nagauna, pakadto sa school. Mga 9:30 kadto man ako. Tapos ko paninlo sa balay, kay ginapaislan ko bayo ang baby. Mga 1-year-old na ang baby tita. Pag-abot namon sa school, ginakuha niya ang baby, tapos ako, sulod na ako sa next period ko nga klase. Kay first period ko siya, exempted na ako. Hasta matapos ang klase ko, 11:30, puli naman ako sa balay, kag manyaga kami. Tapos 1 p.m., balik naman kami tato sa school. Amoy ina ang routine namon pag may klase. Sabado, tulong-tulong sa paglaba. Domingo, siya na lang nagaplansya. Ako nagabantay sa baby. Iba niya nga bata, mabuot man, wala man problema. Baby lang permi ko upod. Ang bana niya, Sabado sang gabi lang gapuli. Tapos Lunes aga pa nagalakat na sa obra. Next week naman, siya nga magpuli. Salamat sa Diyos, natapos ko ang grade 5 ko. Pag-abot sa grade 6 ko, nagsipag-sipaga naman ako sa office ng principal namon. Tisiling sa isa ka teacher ko, sige, diri ka lang permi mag-cleaner sa office, ako bahala sa in. Ti ayun, ginapakaon nila ako sa ugto. Tapos sa hapon, nagapuli ako dito sa isa ko katito nga wala bata. Tapos sila nanay, naghali na kabalay dito sa baryo. Tupad sang balay sang tito ko. Ti, di gid maiwasan na. Ginabilin sa akon ang mga bata kisa. Hay, ambot. Ambot na lang. Ti, ano abi mahimo ko, kay bata lang ako. Ti, sunod-sunura na lang Hasta nga malapit na ang graduation sa elementary. Pag nag-practice sila para sa graduation, di ako nag-a-attend. Sila isang teacher ko nga nagahatag sa akon pagkaon. Ti nga wala kaga-practice, how? Siling ko, Ma'am, di ako mag-attend graduation kay wala gid ako inugbakal sang bayo. Ti siling niya, sige, ako lang bahala sa bayo mo. Ti, doon nalipay man ako. Nag-practice ako Tapos pag graduation, nagulam ako sandal sa tupad balay para may masuksok man ako Pagtapos graduation, nagpuli na ako sa balay. Wala man ang sinanay. Ang upod ko, ang stepsister ko, kay medyo dako na siya. Ayun, balik sa balay ni nanay. Tita, hasta na lang diri ang story ko, may kasunod pa ina, stay put lang. Ha ha ha. Okay, tita, God bless. Ano yung akong tunay nga ngalan for your eyes only. Ang bana ko, okay, taga-Banati, gid sila, no? Tita, loobin ni Lord, mag-send ako liwat sang karugtong sa akong story.
Sa subong, amo lang inaanay. Thanks and more power. Stay safe and God bless. Saliwat. Ang aton nga letter sender si Sweet sang Putotan. Kung bata ka pa tuod, no, wala kagid mahimo. Tianon mo na, no? Bo, grabe ang imong mga inagyan. May ara nga teacher exempted ka sa iyang nga klase. Basta muntayan mo lang iyang bata. Grabe, no? Mayuman may ara man iban nga mga teachers makaintindi sa imo, ginabuligan ikaw, like pag graduation mo, wala ka bayo, may isang nagsabat sa imo nga bayo. Pero ang mga kabudlay nga imo na agyan hindi hamak, no? Tuod gid man tino lang bingmihimo mo kay bata ka lang, no? Suguon ka ni nanay mo o absent ka na batay mga manghud mo, mihimo bala ikaw. But nevertheless, no? Sa gihapon nalampuwasan ang ina nga mga na naagyan sa kabuhi, ang wala na galing medyo grabe nga mga sacrifices, especially sa imo nga pag-eskwela. Ipasalamat na lang, no? Kung makawasay 75, at least pasar. Sa isa ka semana, kapila ka lang maka-eskwela, tag 2 days lang. Sige, pasalamatan mo na lang ina, at least yung papasar ikaw, no? Sige, we will be waiting for more of your beautiful stories ang i-share diri sa amon. Salamat din sa imo. Sweet sang Putotan. Today is January 7. Tomorrow, it's the birthday of Shakina dira sa Maylayon. Birthday kami da, Shakina. Magapanabalik ang KLP pagkatapos ng gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Sa subong nga panahon, ang mga kabataan masami na lang makitaan nga yara sa atuwang sang cellphone, tablet, laptop o kon computer. Hindi kaangay sadto nga buhi pa ang mga laro ng lahi kag gina-enjoy sang mga kabataan. Ang laro ng lahi ang importante nga simbolo sang aton pagka-Filipino. Diri una nga nahanas ang aton nga pagpakigbagay. Pila sa mga laro ng lahi among tumbang preso, luksong baka, luksong tinik kag piko. Yari ang pila ka mga benepisyo nga makuha sa paghampang sang laro ng lahi. Isa ini sa masami ehersisyo sa mga kabataan, makahibalo magdesisyon sang madasig. Ma-develop ang ila pagpakigbagay kag mapasangkad ang ila nga imahinasyon. Naeksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Molo Plaza ang central landmark sang Molo, isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasamit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun kaisa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon, makabulig ang pagbutang sang ice o Tapos bago magabutang tak ng alas 3 sa hapon, yari na yung mga importante nga kaywatangan dira sa Plazuela di Iloilo, tub-tub sa subong adlaw, January 7, 2023. Today, Saturday, January 7, ang Valhalla Band, isa sa mga mabaskog nga banda sang Iloilo, ang natalana nga magpanugod sang inyo nga bagong tuig nga may dako nga lupok. Kaupod sa ila pinili nga mga pop song sa 2 ka oras nga musical extravaganza sa concert at the Plaza nga magalanog alas 6 sang gabi. Sa mga kahiwatan na pulo ka mga Plazuela di Iloilo Dinagyang Edition mugs ang igaparaffle sa mga suki sa Plazuela di Iloilo. Buwas, Enero 8, Domingo, masangkad nga bukas ang ganahan sang Latolda sa mga luyag magtambong sang misa sa mga petsa alas 11 sang aga.
Sa tion sang misa, pangayon naton sa Ginoo nga hatagan niya kita sang grasya nga hindi pagduha-duhaan ang iya nga pagpalangga kag pagprotekta sa aton ilabi na gid sa mga mabudlay nga tion. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Mga kabombo, don't forget ha, mga istorya ninyo dira, ipalabot na diri sa kahapon lamang program, i-email nyo ina sa bombo_iloilo@bomboradio.info or pwede man isulat ninyo ina and then ipadala sa kahapon lamang program. DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. You think tapos na kita sa pagduloon sa mga istorya? Hindi pa. Yari ang story from Cesar O. Binyas. Full name gid, no? Let's check. Dear Inday Regine. Maayong hapon sa inyo tanan dira sa Bombo Radio Iloilo. Ikatatlo ko na ini nga pasakop. Kinalingaw man ako sa pagpamati. Sa tuig 1968, nagpamilya na ako, bulan sang Abril. Sa February 15, nagbata ang akong asawa, isa ka babae. Bulan sang Mayo, may nag-recruit sa amon nga magtrabaho sa logging sa Sumatra, Indonesia, nga taglima ka gatos ang bulan. Sugot kami, kay ang minimum nga sweldo, ano man lang ka pesos. O galing ang amon nga visa, tourist, kag 59 days. Sang Mayo 9, lakat kami, nakaabot sa Picambo Province. Sang maisahan na kami ka semana, naligo kami sa sapa, may nag-agi isa ka soldado nga Indonesian, nagatuwang-tuwang sang baboy. Isa ka utod nga baboy, 8 lang ka pesos, ginbakal ko. Didto pa namon ginlasa sa may semento. Ang semento nga, dira sila nagasamba, hayang. Nabalan mo kung ano magsimba ang mga Muslim, nagadupa-dupa, kag nagsinggit nga Allah. So pagtapos, ginlapuhan namon ang baboy, ang iban ginsugba. Nagabot ang kusinero nga Indonesian. Wala makaatraka, nanugid sa amon niya nga Indonesian. Nagkadto sila tanan sa mga laging concession, tigjutay na lang magkinagamo. Sang ulihin nagkaintindihan ay, nga kung magluto kami sang baboy, didto lang namon lutuon sa layo. Sa madestino na kami sa layo, ang duta nga imo matapakan, may mga alimatok, hindi mo mahibaluan nga ang alimatok, nagakapyot na sa puno sang hita mo. Sa magdugay, maanad ka man lang. Ang delikado pagid, ang sa tubig nga alimatok, daw mga tudlo kadalagko, kung makasuyop sang dugo, daw mga inumol kadlagko. Ang ako niya ideya, ginabutangan ko sang habon sa sulod sang akong sapatos. Hindi na sila makapalapit, kaya ang habon, mapait. Sang ma-expire na ang 59 days nga visa namon, mag-renew ka, titagaan ka lang sang 5 ka semana. Pag-expire, sa Singapore naman kami diretso. Pagpauli, idulong sang auto sa Penang, Malaysia. Dito kami masungka sa Rory, Sumatra, Indonesia. Baka renew liwat sa sunod 5 ka semana. Sa sunod, Singapore. Naagya namon, ang magsakay sa eroplano, daw jeep lang kadako. Ara lang kami sa likod sang piloto, ara man ang chief attendant. Makaagi sa itong mga galom, maundag siya. Sang dito na kami sa talon. Sa udto, buot kami magpahuway. Sa nagahigda na kami, pagtangla namon sa ibabaw, may duwa man niya kamanog nga nagapahuway man. Dayo namon kuha sang kahoy kag habuyon. Lagyo man sila. Dobot kun kadalagpo. Sa malapit na kami magpauli, nakadakop sila sang alligator. Do buaya man lawas niya, malaba lang ugaling ang sungad niya. Ginluto ko ang unod, ginbulad, wala nagdugay. Nagpuli kami, padulong na sa Pilipinas. Sang-ara na kami sa Pilipinas, ginakusar ko ang ama ko nga babae sa law office anay kon delegate 4th District of Iloilo.
Sa ulihi, wala ko naging padayon, kinakikita na ako sang obra. Tiyasa na lang din Inday Regine, salamat. Inday Regine, ari galing kaugalian sa mga Indonesians nga malayo sa banwa. Sa sobrang kapigaduhon, ang mga babae bala ginapang serkom, ginautod ang puntas ng ilakwan. Wala naga-underwear. Yung dumabaho sang angsod, nagapaligo man sila. Ang mga lalaki nagapatadyong, makita nila ang Pinoy nga nagapangihi, bastos ko no, pati nagatindog sila. Titanan wala CR, toilet, sa suba lang sila nag-aariya o sa sapa. Isa ka bes, nagadala ako sa salakyan, nag-overheat, nagdalagan ako sa sapa, makuha ako sa tubig. Waay na ako makakuha, nagbara ang sapa, kay bangod sa mga higko. Ti kami man, wala sa makuhaan sa tubig, wala sila sang bubon. Tidira man kami nagakuha sa ginainom namon, ginapabukalan lang namon, kag palamigon, bago imnon. Kanan kami bala, nagmalasakit, nagtrangkaso, isa ka upod namon, gin malarya, ginatampukan namon sang habol kag ulunan, anhon mo, kay ginakurog man siya gihapon. Sa ulihi, nagabot ang bulong nga halin sa Japan, nag-ayo man kami. Diri sa Indonesia, mga luyag sa ila babae, wala nagahambal, basi may asawa ka, kay limit nga asawa, kung makasarang ka lang magsagod. 4 ang asawa mo, kung gusto mo mga asawa liwat, ibulag ang isa, mga mapangasawa kaliwat. Pwede man gani, bisan pa may bana, pwede ka makapangaluyag kung ara lang ang bana. Tuoy. So, hasta na lang diri, pasumado na ang kamot ko, ang tagpadala, Cesar O. Binyas. Lain gid man no ang makuha naton kung nagalagaw-lagaw kita, nagakadto sa iban nga mga pungsod, ma-discover naton iban nga mga culture, lain nga mga traditions, lain nga mga customs, and we learn so much no. Sometimes you can also compare ang sitwasyon diri sa aton, compare mo sa mga sitwasyon dito sa ila. And most of all no, ang sa imo tuya adventure gito nga matuod, grabe gin patulan ninyo. Tourist lang nga visa and you work there, tapos every now and then, every time nga mag-lapse or mag-end ang inyo nga visa, tikinahanglan, mag-exit ka mo anay, bago naman ka mo makabalik. Grabe no, nasarangan nyo man ang amusad to nga mga tinion. Tuod din man, kung nagapangita ikaw sang kinawala, and makakita ikaw sang opportunity, always grab the opportunity. But I'm sure sa kadamo-damo sa mga na-experience ninyo dito, damo-damo man kamo sa mga na-learn, and maybe, no, kamo may mga damo man nga na-share sa mga nanging kaupod ninyo dito ng mga Indonesians. Salamat gid sa imo sa liwat, Cesar O. Binyas, sa imo pag-share diri sa kahapon lamang program. And now, it's time to say thank you sa tanan naton nga mga letter senders para sa siningang semana. I am about to announce our winner nga mga interviewin naton, pag-interview naton siya next Saturday. Next Saturday is January 14. To win 1,000 pesos nga cash. Congratulations! Ikaw ang aton nga winner. Bagon sa istorya nga imong share diri sa aton. Jesusa, sang City Proper. Sa liwat ang aton nga winner, Jesusa, sang City Proper. And with that, mga kabombo, nagpasalamat kita ko sa inyo tanan for always being there and especially for always sharing your stories diri sa kahapon lamang, and of course for also inviting others, encouraging others nga magpadala man sa ilang mga istorya so that makuhaan naton hindi lang entertainment kundi mga leksyon, mga pagtulunan kag mga inspirasyon sa aton man nga pagpangabuhi. And so, magabalikay kita on Monday. Enjoy your weekend, mga kabombo. Again, congratulations sa imo, our winner for this week, Jesusa, sang City Proper. And with that, nagpasalamat ako sa inyo sa liwat, sa gihapon ninyo alagad, si Tita Regine, para sa kahapon lamang program. Balikay kita on Monday. Salamat sa liwat. Good afternoon and God bless.